seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugay, kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Nang? Oo. Amoy na nga naakig siya. Kay may bana na kuno ako. Apang wala pa ako nagauntat paduding sa mga lalaki. Kag pag-upod-upod sa barkada. May punto man siya, Nang. Ay wala pa gani kami makasal. Daw sa ginakuga na niya ako sa sobrang nga kaimon. Gani kung mapatay man lang ako sang kastigo niya, mas maayo pa nga magbulagay na lang kami. Bahala siya sa kabuhi niya eh. Kay bahala mo ko sa akon. Oti, paano inakaroon, Nang? Sa diin ka na lang maistar? Hindi ka magkabalaka. Madamo ako sa mga amiga nga nagaulikid sa akon. Okay lang ako, Athena.
Grabe man ang magulang mo ba? Nga nakasiling ka si nanay? Matapos kay Sani, lain nga lalaki ang ginpakig-upura niya. Ginapakamasaan lang niya ang lawas niya. Bisan siya, wala na sang respeto sa kaugalingon niya. Makahuluya. Si Nanay Rimi. Sugod sang mabato niya ang mga balita nga malain bato kay Manang. Doon naglain naman ang iya pagtrato sa akon. Doon nag-amat-amat na siya bugnaw. Talagsa na lang kami nga nagasugilanon. Kung pamangkuton ko siya, isa ka pamangkot, isa man kasabat. Kung kaisa, wala na siya sang gana nga mag-atubang sa akon kag magsabat sa mga pamangkot ko. Ay, mangita ako sa gusto nga tiyempo Istoryahon ko siya. Nay, nakapabugat na bala ako sa imo? Hindi man sa amo sina. Ugaling, napinsaran ko lang. Paano kung magpareho ka man kay Manang mo? Nay? Abi mo, madugay ko nga ginhalungan ang ngalan ko. Apang sang ginakop ko kamo, hinani lang ini nga naman tiyahan. Ilabi na sa ginhimo nga ini ni Aliyah. Gani, amoy na. Madamo sa akon ang nagabash. Sa kadamo ko no sang mahimo ko nga inakupon, nga kamo pa kuno. Kamo nga nahibalan sang tanan, nga may malain nga iloy. Malain nga iloy? Nga mahimo namon sundon? Amo bala, Nay? Athena, wala ako sang handom nga sakiton ang buot mo. Apang sa ginhimo ni Aliyah, do nagamatuod gid. Lain na ako sa ila ni Manang, kag kay Nanay Rimi. Kag tungod lang sa ginhimo ni Manang, nagaduha-duha ka na nga padayunon mo pang pag-inakop sa akon. Hindi man ay nagkapakitluoy ako sa imo, Nay. Hindi man ako pagpalayasa sa puder mo. Hindi man, Nanay Rimi. Hindi man. Naluoy ako kay Athena. Ugaling. Daw hinali lang nga naglasay ang pagtamod ko sa iya. Kag ina, tungod sa ginbuhat ni Aliyah. Ay, apang handa ako nga hatagan siya sang kahigayunan. Kung makita ko nga nagtutom siya sa iya pagtuon. Magin mapalaron siya. Determinado gid ako nga makatapos ang akon pagtuon. Handa ako nga ipakita kay Nanay Rimi nga may huya ako. Kag makahibalo ako magtamod sang utang nga kabalaslan. Kung naguba man si Manang Aliyah sa iya, hindi ila matabo sa akon. Kung ano ang gusto ni Nanay Rimi, amo inang ihatag ko sa iya.
Athena, congratulations. Nalipay ako nga katapos ka na sa imong high school. Kag para sa imo ang akong diploma, Nanay Rimi. Nagpangako ako sa imo, kag sa akong kaugalingon, nga hindi ko ikaw paghatagan sa kahuyanan, kundi kadungganan. Oh, nalipay ako sa nabatian ko ngayon. Apang, mas malipay pagid ako kung padayunon mo ang imo pagtuon sa college. Aba, syempre, Nay, Inakon, handa ka pa nga magbulig sa akon. Abay, subong pa. Nga nakita ko na sa ibo kung paanong pagtinguha mo nga mapabagong kabuhi mo. Karon, sugiri ako. Ano ang gusto mo nga kuhaon niya kurso? Wala gihapon nagbago, Nay. Gusto ko nga mangin teacher, kasubong mo. Gusto mo gid ako nga sundon, ha? Kag gusto ina Athena. Kanami, kung mangin isa ka kadungganon nga manunodlo. Bisan pa nga, gamay lang ang sweldo. Hindi man ang sweldo ang importante, Nay, hindi bala? Kundi ang sinseridad. Sinseridad sa aton kasing-kasing. Nga makabulig sa husto nga pagdihon sang kaisipan, kag buluhaton sa mga bata. Ginpadayaw mo ako, Athena. Bueno, subong pa lang, magpili ka na sang imo gusto nga eskwelahan. Kag kun gusto mo gid nga mangin maayo nga manunodlo, may isa lang ako nga hindi ko gusto nga sundon mo. Oh, ano ina, Nay? Ang mangin laon nga dalaga. Gani dapat, samtang nag-eskwela ka pa, may inspirasyon ka na. Inalang ugaling, dapat ang pagtuon mo gid amo ang prioridad mo. Siyempre naman, Nay, no? Isa pa, wala pa sa pinsar ko ang magnobyo. Ako ang nagasili nga ibutang mo ina sa pensar mo. Joker ka man gali, Nay, ha? Athena, matuod ang ginasiling ko. Kabudlay bala kung laon ka. Kag gusto ko nga ipahibalo sa imo, nga makatapos ka lang sa pagtuon mo sa college, bisan magpamana ka dayon, sugot ako. Kadugay pa si Nay. Alagaran ko pa bala ikaw. Nalipay ako, Athena. Kag kanami pamatian sa ginhambal mo nga ina. Matuod ang ginasiling ko, Nay. Sa sina, may konsuelo ka man sa mga kabudlay kag pagasto mo sa ako, Nay. Kadasig lang sang pagligad sang panahon. Kag subong, katapusan ko na nga tuig sa college. Kag nakilala ko si Arnel. Kag pareho ko man nga estudyante. Apang engineering siya. Kag masami siya nga nagakadto sa balay. Gani, kilala na gid siya ni Nanay Rimi. Kag tungod mabuot si Arnel kag matinahuron, nangin malapit ang buot ni Nanay Rimi sa iya. Abi mo, Athena, mas gusto ko si Arnel sang sa iban mo nga manog pangaluyag. Nga naman, Nay. Nakita ko nga responsable siya nga klase sang tao. O galing, Nay. Wala man siya nagapangaluyag sa akon. Ay, ano pa ang buot silingon sa pagbalik-balik niya diri sa balay? Sa pagbisita sa imo? Siguro, wala man niya ginhambal formal ang bahin sa paghigugma. Apag amo na ina. Basi kung nagahulat lang siya sang husto nga timing? Mahimo man, Nay. Nahambal ko abi sa iya sadto.
nga hindi pa ako magbaton sang nobyo. Tugtog nga hindi ako makatapos ang akong pagtuon, nay. Ay, sus, tingala ko man. Apang subong, katapusan mo na nga tuig sa college. Gani, pwede na ina. Si nanay bala mo? Ginatulod mo na gid ko yung magpamana, nay? Natak-an ka na siguro sa ako, nay ay. Hindi man sa amo sinaiya. Hindi lang ako gusto nga magsunod ka sa akon eh. Nga nagtigula nga isahanon. Kung wala ka, sino ka upod ko subong? Pulos ka bulig lang? Kag nakahibalo ka bala kung ano ang gusto ko? Ano ina, nay? Ang makapamana ka sang mabuot nga lalaki. Kag makaangkon ka mo sang madamo nga mga anak. Wala pa gani ako sang nobyo, nay. Anak nang ginapaminsar mo? Ginapakadlaw mo gid ako, nay, ha? May nagbukas ng pirtahan? Nang Aliyah? Ako matuod, Athena. Nanay Remy. May kaupod siya nga bata nga babae. Nang, dali diri. Magsulod ka mo. Salamat. Nay, bisa ako, Nay. Nay, si Maika, anak ko. Maika, siya si Nanay Remy. Kag siya naman si tita mo, Athena. Mag-bless ka sa ila. Anak mo nang? Oo, Athena. Pero hindi kay Sunny. Pareho sang ginsiling ko sadto. Mapinta siya, kag maimon. Amoy na nga ginbayaan ko siya. Kag nakaangko naman ako sang karelasyon matapos kay Sunny. Apang mas lala pa ginang animal nga ato. Kag sa ikatatlo ko nga kalib-in, amoy ni. Nakaangkon kami sang anak. Kag amoy ni si Maika. Maayo man gali nang. Kay nakasalapo ka sang lalaki nga matarong. Husto ka, Athena. Apang wala man nagdugay ang pag-upod namon. Kag nga naman nang. Wala siya sang permanente nga obra. Kung hindi ko siya pagbulagan, basi kung pamataan lang niya ako nga pamataan. May solusyon para dira nang Ha? Kag ano nga solusyon, Athena? Magpamili planning ka mo. Kagbahin naman sa kabuhian ninyo, hindi mo lang pag-isalig sa iya ang tanan nang. Hindi na uso subo nga ang lalaki lang ang nagatrabaho. Mas manami nang kung duha ka mo ang nagabuligay. Ang importante, nagahangpanay ka mo nga duha. Ginatindugan niya ang katungdanan niya sa imo. Mas maayo siya sang sa una mo nga naupod-upod. Nga irresponsable na, mapintas pa. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunod din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan.
Pugay kag pag-igugma. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Ano ang akon buhaton dera muna? Luciana, gusto ko nga magpakikita ka kay Alona. Si Alona? Oo. Silinga siya nga gusto ko siya nga mahambal. Patod nga makari siya dayon. Nakahibalo ako nga kada hapon. Nagabistita siya sa lulob nga ni Mamerto. Kag sa iya abyan nga si Ruby. Oh, sa ano kasi na makahibalo, Ma'am Ramona? Ginsugiran ako ni Mary. Ginsugiran niya ako sa wala ko pa siya mapalayas. Gani subunggid, magkadto ka sa lulubngan. Bantayan mo ang iya pag-abot, ha? Kagdala siya diri. Silinga siya nga gusto ko lang siya nga mahambal. Silinga siya nga kinahanglan gid nga magkare siya dayon. Ate, oo, Ma'am Ramona. Sige malakat na ko, day. Ato na siya. Nakahibalo ako nga maupod siya kay Luciana diri. Maupod siya. Tan-awon ko lang kung hindi siya malatnan sang akon katol. Be, ano? Madamo ka sang kuhaon nga bulak sa garden? Oo nang segunda. Dalon ko ini sa lulubngan ni Papa kag ni Ruby. Kag sino ang kaupod mo sa pagkanto dito? Sinong agapito nang sugato niya ako. Kag idulong sang iya kalisa nang. Amo bala? Pero nakahibalo bala si Ma'am Virgie? Oo, nakahibalo siya nang.
kag si Ruben. Gabi na siya makapauli nang. Kag makahalin na ako sa lulubngan, anti siya mag-abot. Mahalin na ako ng segunda, ha? Sige. Ay, kaayo nga pagabata. Wala siya nagakalipat sa mga tao nga nagapalangga sa iya. Awang ampot. Tagsa nga maglakat siya, ginakulbaan ako. Kay ilabi na nga daw sa maulan. Nong, ibili na lang ako dire sa lulubngan. Balik ka lang ako dire, antes magsirom, Nong. Ate, oo, Miss Mikaela. Mabalik lang ako karon, ha? Sige. Ato na siya. Masulod naman ako sa lulubngan, Ari naman ako, Ruby. Gindalaan ko ikaw sa mga matahom nga rosas. Dito ako maghalin sa lulubngan ni Papa. Ruby, nalipay gid ako. Nga bisan lulubngan na lang ninyo ang makita ko, Ruby. Kag malipay kagid kun tani, Ruby. Kay kalaslo na kami ni Ruben. Kag si Mama, nagpasugot siya nga magtambong sa amon kasal. Kaginpatawad na niya ako, Ruby. Ruby, hindi ko kid ikaw malimtan. Hindi kid. Miss Aluna? Ba? Sino ka? Ay, ako si Luciana, Ginsugo ako sa imo, Iloy, nga makikita sa imo. Kay luyag ka kuno niya nga mahambal. Matuod? Ay, kamusta si Mama? Amo man gihapon, Pero, gusto ka giniya nga mahambal. Kay importante ko, no? Gani nga magupod ka na lang sa akon. Ate, oo, maupod ako sa imo. Ate, Mayo, may kalisa ako nga ginakupar. Kag nagahulat na siya sa aton. Nagsiling siya nga, hindi na kita magpadugay-dugay. Gani kinahanglan nga makaabot kita dayon. Ate, oo, dali na. Oo, Magsunod ka lang sa akon, Miss Aluna. Miss Aluna, diri ka lang anay, ha? Pahibalon ko anay si mama mo, Nga ari ka na? Oo. Tera muna! Day! Ari na si Miss Aluna! Ara na siya. Ma! Ari na ako! Excited ang gaga. Wala siya makahibalo kung anong nagahulat sa iya. Alona, anak, magsulod ka. Oo, Ma. Ari na ako.
Ma, ari na ako. Ma? Nagapanapot ka sang pulos itom? Pati ang ulo mo? May manto man nga ito, ma? Oo, anak. Amo ini nga, hindi ako maluyag nga magpalapit ka sa akon. Basi malatnan ka sang akon masakit eh. Wala ako mahadlok, ma. Ay, wala ako mahadlok nga malatnan sang imo masakit, ma. Kag isa pa, katungdanan ko nga atipanon ka, ma. Ay, salamat. Salamat, anak. Magpalapit ka sa akon. Agod nga makita ko ikaw sang maayo. Oo, ma. Alona, anak. Katahom sa imo. Nagadugang ang imo katahom adlaw-adlaw. Ma, luyag ko nga makita ang nawong mo. Nga kinahanglan nga tabunan mo ang imo matahom nga nawong. Ho, anak. Magtanaw ka. Kay kuhaon kong akon manto. Ma? Kita mo na? Nakibot ka sa makita mong ako nawong? Makahaladlok, hindi bala? Ma, ano ba lang natabo sa nawong mo? Nga napuno ina sa mga katol. Nagaduga. Ano ba lang natabo, ma? Nga, ano ba lang naagom sang nawong mo, ma? Anong natabo, mama? Wala ako makahibalo kung anong natabo. Apang nakabugtaw na lang ako nga amo na ining ako nawong. Kagsuno sa mga doktor, wala pa matukiban ang bulong sang akon balatian. Kagbangod sini, nagapangalisod ako, Alona. Kag-abi mo, do sa mapatay ako sa kalisod. Kag nakahibalo ako nga pati ikaw, nangilad na sa akon. Wala ako nangilad sa imo, mama. Matuod? Kun amo, haksa ako, anak. Oo, mama. Nahidlaw ako sa imo. Mama. Ano na, anak ko? Ma, mangita kita sang iban nga doktor. Ma, boy ianay ako ay. Kay manawag ako kay Ruben. Kwan, Alona, anak. Wala pa ako maayawi sa paghakos sa imo. Kagbabayi lang ako, ha? Luyag ko nga ipabatsyag sa imo. Nga palang ka kung gid ikaw. Ma, ginanusnos mong imo nawong sa nawong ko. Nabasa na ako sang duga sang katol mo sa imo nawong, ma, ho? Anak, palangga ko gid ikaw. Kag tungod nga palangga ko ikaw, luyag ko nga ilaton man sa imo ang kasakit nga nabatsyagan ko. Mama, ang buot mo silingon. Ginpatawag mo ako. Agad nga palatnan sang mga katol mo. Ara, basa ng imo nawong sang duga sang akon katol nga naganinig. Karon, pariho ng aton balatian, Alona. Malaw ay nakita nga duha. Kag wala na sang lalaki nga maluyag sa akon. Kag amo ka man. Hindi mo mapamana ang hinablos ni Virginia nga ginakaugtan ko. Alona, nalalangan ko ikaw. Kagkuntani, wala ka nagpauri. Wala ka maghalin sa kumbento. Apang,
Wala mo ako gintuman. Amo ina, nga diri ka nakalambot. Kag ang tanan, ikaw ang may sala, sine. Ikaw ang may sala, sine. Diyos ko! Dira ka na! Mapauli na ako ah. Mama, nga nga nahimong mo ini sa akon. Nga Nag-ulan na. Nag-ulan. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mikaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Pamatiiman ang matahom nga drama. Ginbiling nga kasing-kasing. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!
greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos. Nakalikansak na ang alas 11 sa aga. Welcome mga kamilang sa pagpalakad siya platuntunan na Bombo Hanay sa ugto pang sa celebration siya platuntunan. Christmas Day celebration siya platuntunan. Siniyang bulan sa Disyembre, Petsa 25 kita karon ikapat ka sa balos ang katapusan ng bulan. Tuig 2021, kamusta na kamo? Welcome! Merry Christmas sa ating mga suki, sa ating tagpalamati, sa ating mga kabombo sa kabukusan ng 61 ka mga kabarangayan sa Sudad sa Bacolod. Of course, sa mga suki man nato na sa mga banwa kasunod sa kabukusan sa atong sining probinsya. Mga manguman naton sa kaumahan, mga mangisda naton sa kalalauran, mayong ugto. Of course, mga Pilipino, mga negosyo na Bacolod noon, nga nakatutok naman sa aton sinipagi sa FB Live o sa aton YouTube channel. Dims na bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, na makita na nila, mabatian nila itong papalagan siling udto sa inyo pratuntunan, Bombo Hanay sa udto. Sa piyak yung masako sa kaoran ng tanan ang pagginus-gios tagsa panimanay ang pagtipon-tipon sa pag-upod panyaga siniyang udto sa adlaw sang Pasko sila Arik Mandigapon. Magadulong sa inyo sa mga nagapauna mga lapas kag mga mainit kag mga balita matalakayan nga atong gapad amon sini udto palagan si platuntunan Bombo Hanay sang udto no Christmas Day sa edisyon sa inyo sininga palatuntunan na. Kaupo nyo tagsa diri ka sa badusa nga ugto, iniya si Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga aton gaan pagdamod sa ato si mga nagapauna nga mga balita lokal, masubo-subo nga Pasko para sa isa ka pamilya, bakod sa membro sang Philippine National Police ang napatay, matapos nga matrap no sang masunog iya sinipuluyan kay nasang kagahon dra iya sa may syudad sang Talisay. Saman ka manguma sa may banwa sang nakastinihagin patay sa maging lugar membro sa New People's Army. Samtang buho to sa dalan sang tangob nga ginareklamo padangat diri ka complaint sa Bombo Radio Bacolod, tinatabunan na, nahimos na, natapos na, makaligad ang kapindwa ka bulan. Kagabantayan nyo kung makabibato sila. Sa aton sila karon nga ginabantayan nga kayuhan no sining adlaw sa Pasko, of course ato karon grand draw sa ato si Wanto Panalo Part 20 promo mga kabinan. Last test karon sa hapon inyo na masaksan inyo batian sa ato sini live nga pag draw. Pag-abot kag pag-anunsya sa aton sini nga mga winner sa ato si Grand Wanto Panalo Part 20 promo. Kag of course, ini adlaw still ara tagapon padayong tagapon na maglibot sa ibang nga bayan sa kalibutan sa pag-obserbar sang Paskwa. Bo timing gid subong adlaw, Paskwa nga makabinan, adlaw sang Paskwa, Christmas Day. Makadto kita karon nya, sa atong pagpalagyawon dito sa pungsod Finland kag of course dito iya sa pungsod Israel. Sa atong sila mga nagapauna nga mabalita sa palibot niya sang pungsod makabiran ang gobyerno sa China nagpromisa nga magatag sang 50 milyones pesos para gamiton sang gobyerno sa Pilipinas sa rehabilitation program sa mga nahalitan ni Bagyo Odette liya sa aton sining nga pungsod. Kag Presidente Duterte nagpromisa man nga maghatag sang tag 5,000 pesos sa tagsa ka mga pamilya nga na halitan ni Bagyo Odette mga kabanan. Particularmente sa Visayas, sa area sang Mindanao. Sa atong sinibalita gikan sa luwasang pungsod, ang Estados Unidos magabatak na sa ilagin patuman nga travel restriction
sa 8 ka mga kapungsuran dito sa South Africa. Kasunod sa gipatuman sini sa maglala o kon magduging magtuholiwat ining Omicron variant no sang coronavirus. Sa muna mga balita, nga ito na may balita nga itong kapagtamod siningog to, pagpangalagan siya para tuntunan na Bombo Hanay Saudo. O sinato, nagatamyaw kita sa inyo sa mga pamatin natin mga otoran na Merry Christmas mga kaibigan. No, di man sa kabayan sa kalibutan nagatutok na mo sa ato sa live FB kag sa YouTube. Merry Christmas. May iban pa nga mga pungsuran nga nagahulat pa karon sa pilayag inuras nga mag-abot man ang adlaw sang Pasko sa ilan. No? Kasi sa bilog ng kalimutan, di mo tayo pilariyo oras mo. May mga iban pang late, tagpila ka oras. Iban tubok agahon plan na, iban 24 pa lang sa gabi. So naghulat pa siya sa pila ka oras siya para maglapot man sa ila ang Christmas Day mga kaibanan. Speaking sa Christmas Day, amo man na ginaayam, amo man na ginahulat sa tanan mga kaibanan. Sa ko blakigina, hindi lang subong niya ordinaryo nga Pasko, hindi lang subong ordinaryo nga adlaw, hindi lang subong Christmas Day nga kinanda natong giselebrar. So diri sa Bombo Radio Bacolod, special ning adlaw ang adlaw sa Pasko ang Disyembre 25 bangod subong adlaw mabalaan atong sino aton mangin milyonaryo sa atos ni Grand Draw sa 1 to Panalo Part 20 promo makamanan sino iyan ang malawagan din iyan magagikan nga bahin sa pungsod Pilipinas ang mangin ikas 34 nga milyonaryo nga pagahimo naman sa Bombo Radio Philippines sa malawig kag madamo na nga mga promos naton subong adlaw last stress karon sa hapon inyong masaksigan inyong mabatian inyong makitaan ang aton sini nationwide link up sa bayan sa aton sini pag gabot pag anunsyar sa aton sini nga mga grand draw winners mga kaibigan particularmente ang magadaog magabaton sa atong grand prize nga 1 million pesos cash mga kaibigan yan sa Bacolod Magalin dayan sa Negros Occidental magahalin ang mangin ikas 34 nga milyonaryo mga kaibigan. Bantayan nyo na karon alas 3 karon sa hapon pwede ka mo dikadto sa atong studio sa pag-success na aton sining grand draw. Of course magluwas sa aton sining 1 million pesos grand prize sa atong grand draw. Ari pa diri ang apat ka tag 50,000 pesos. Tag sa Creon may magadaog man nga isa ka 50,000 pesos. Isa sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Plus, ari pagid, amo niyang nami, pagid kay ining ginatawag nga guaranteed price per area. But sa liyon, tagsa ka mga lugar, sa 24 ka mga lugar dito sa pungsod Pilipinas, yung masasyon sa Bombo Radio kag Star FM, may 3 sigurado nga maginaog. Like dito sa Bacolod, dito sa Negros, sure ball nga may 3 gid ang mga winner, gikan dito sa Bacolod or sa Negros, magabato man sa sang cash prize mga kaibigan. Third prize winner, magabato sa 5,000 pesos cash. Ang second prize winner, 10,000 pesos cash. Kang first prize winner, 15,000 pesos cash. Ang iapadya nga pagabatunon mga kaibigan. Baw, subong adlaw, gahamboy 2 milyon. Ang aton cash prizes nga panagtag sa aton si Grand Draw. Kalakip na din ang 1 million pesos cash nga grand prize naton mga kaibigan. Ang iba naton ng makuturan nga nagpadala sang sinako-sako nga entry daw hawat-hawat naman ang paginhawan nila pro. Oy, relax lang. Relax lang kay basi bla kon magulpihan ko mo na. Basi ka mo mangin masunod nga milyonaryo ba tidako ni grasya para sa sinuman nga mangin milyonaryo mga kaibigan. Si Pablo wala niya kahirap-hirap. Himo lang ka mo entry, ang proof of purchase nga required tati, hindi man mabudlay para sa inyo, kaya kinano, yung ministagsan natin ka adlaw-adlaw nga gawi. Diri sa 1 to Panalo Part 20 promo. May nabilin pa kamo nga mga 20 minutos sa atong mga katura nga pwede pa kamo kay ngagaw kadto diri dohulog sa inyo mga entry sa aton sini nga studio, para madala karon sa aton sini Grand Draw alas 3 sa hapon mga kaibigan. So nagligan kapit ako semana, 10 milyon ka pesos naman sa Bilog Pilipinas nga mga balor sang pagpamadya ang aton nga ginpanagtag sa aton daily winners. Naman sinaton sa ligan lang Oktobre pa lang or November pa lang nag-amat-amat na kita panagtag grasya adlaw-adlaw. Nagpamaskwa na kita adlaw-adlaw sa aton sining malaki
entries in there sa Wanta Panalo Part 20 promo. Tagsa kasimana, 15 kay mga winner daan mo. Atong gitagaan sang padya, tagsa sa isa sa ila, 1,150 pesos nga worth sang premium ila ginabaton. Lakip na rin 500 pesos cash, kag gift pack nga valor ya 650 pesos. Lunes, Lunes, Biyernes, ato sini nga pag panagtag sang mga pa-premyo. Sa muna ning adlaw nga ginahulat sang tanan, no? Day. Ang adlaw sang mangin milyonaryo. Sino ayan? Muna ito mapulong ko sino ang masunod kas 34 nga milyonaryo, mga kaibigan. No? Siling kami harap ako 20 minutos sinabili na sa pagigagawa sa hulog sa inyo sa mga entry. Diriya sa aton sining studio, mga kaibigan. Of course, aton diri nga mga sponsors, no? Amo ni mga sponsor tang ati halin sa una until subong, no? Padayon nga nagasakdag sa atong promo, padayon nga nagahatag sa grasya, no? Para sa ato sila mga suki sa kahangina. Of course, diri ang Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Subong man ang Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning. Siguradong wow! Ari man diri ang Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Of course, dala man diri ang Rexona, mo ginagamit sa aton nga mga teenager para kuno nga hindi para maghumot, no? Rexona, use Rexona after bath para hataw sa galaw. So of course, ari man diri ang Alfonso Brande. Gets ang lasang hanap mo. Subuman ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Ang coupon sa inyo kung pamanaklon kag pagprenda sa malas kag relo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Dara kamo gaan kamo sang libre nga coupon. Kag ari man diri ang Panyawan. Sid Panyawan, basta Panyawan manunggal. No? Temo ni gamiton tamani sa pagpabos ng aton siniya nga immune system. Of course, nato na sa kabusan sa aton sininga promo 1 to Panalo Part 20 promo, kapin 6 milyones pesos nga valor sa pagpamadya nationwide ang gintiganan naton para sa inyo. Dali na lang, bapila na lang, 3 ka oras kag 15 minutos na lang, ang nabilin, mabalaan na nato ni kung sino ang mangin masunod yang milyonaryo. Mga kaibigan, kasi naton ti kung ikaw masunod ng milyonaryo, si Pabla, sa kasagsagan sa pandemya sa COVID-19, sa pag-antos sa madamo natin gumukatura ni halita ni Bagyo Odette, no? So sa kadamuon, sa mga naghulog entry nationwide, sa ginatos kalibo ka mga entry nationwide, kung ikaw magabutan as grand prize winner ng 1 million pesos, but singon ti ikaw niya pinakadibuinas nga tawo. Tubong pa nga adlaw sang Paskwa, pati mere gid ang Christmas sang aton sini mangin masunod ya nga milyonaryo, mga kaibigan. So kadto kung madali karon sinaton pwede mo kasaksi sa aton sini nga draw. Of course, ikuwanta lang sundon ta lang ang ginapatuman nga health protocol, magamit kita, magdala kita sang face mask, kag of course mag-obserbar sang physical distancing. So sino ayan amangin masunod yang nga milyonaryo? Bantayan nyo na karon, kay atong na mabalaan karon alas 3 sa hapon, para sa grand draw sa 1 to Panalo Part 20 promo, mga kaibigan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalikan stock ng last 11 sa aga. Unahan to na unabing ugna sang balita, si Bombo Carla, ba masubo-subo niyo kagina sing early morning naton nga programa, alas 4 tis naton do kanami isang selebrasyon naton niya sang Paskwa. Igo magmura pagkaluadlaw after 1 hour, may isa ka insidente, may isa ka sunog na nagluntad sa sunod sa Talisay, ang masubo-subo kay may kabuhi nga nadula. No? Isa ka membro sa Philippine National Police, nga na-assign sa may Silay City PNP, ang ginbawian sa kabuhi, matapos nga masunog ang balay, nga iya sinigin estaran, da iya sa may isa ka barangay sa may syudad sang Talisay. Sinoy ini nga membro sa nga PNP,
nga naka-assign sa may syudad sila kay ano ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa may syudad iya sa Talisay paano nagluntad ining nasambit iyang sunog sa Puloy-an sining nasambit nga pulis may upod siya nga way siya ka marasmas gid way siya ka wanabi kasi ni nakabugtaw gid kung nakatulog siya way siya kabugtaw sa magtuhaon kalayo basi ko ni sa na baka bugtaw bla kati sa bagay ang aton kapulisan masako man kag kapoy maguro sa duty ti basi ko sa nakamarasmas bla grabe na kalayo kag wala ni siya sang kwan wala ni siya sing guan pa mga kabanan ang sinaton ti na-trap sa aton impormasyon na baton na-trap ining membro sang pulis nga amo ning itunaan sa iya kamatayon ti masubo nga Paskwa sa natungdan nga pamilya mga kabinan kay ini sa aton nga impormasyon dito ini sa nagpulit na kagabi sa ila sini Puloy-an gindala ang salakyan nga mo tanay sakyan pa siya sining ginikanan nga magsimba siniya nga adlaw sini nga gabi on kay nasang early morning misa pero masubo kay ti daw siya ng isa ko na bilin or may upod siya kali kay yung kamarasmas dako ng kalayo nga wala na siya magkagwa sa iya sini nga Puloy-an mga kabanan sinaw ni nga polis paano investigasyon sa Bureau of Fire Protection mga kabanan sa sining sunog nga nag-utas sa kabuhi sa isa ka membro sa pulis. So ara ang pagpangusisa ag papakigangot ni Bombo Carlame Defensor sa fire chief sa Bureau of Fire Protection sa may sunod sa Talisay sining sunog nga nagpatay sa kabuhi sa isa ka membro sa Philippine National Police. Sa pekalinya, report kikan sa patrol pud sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, Merry Christmas! Come in! Yes, Merry Christmas, Bombo Dennis, no? Pero sa subong nga kaagahon na Bombo Dennis, so hindi na Merry Christmas. Bangod nga may isa ka pulis sa Bombo Dennis ang napatay sa nagaluntad na sunog perya sa Barangay San Fernando, Talisay City, Bombo Dennis. So ang biktima diri sang sunog among gikilala kay Jober Diasan Bombo Dennis, 36 anyos, kay residente ini siya sa nasabit nga lugar kag na-assign ini siya sa Silay City Police Station, Bombo Dennis. So, kung si PO2, Joberdia Santa, Bombo Dennis. So, sa investigasyon sa mga kapulisan, santang nagakatulog ini ang pulis Bombo Dennis sa kwarto, kaupod na nang iya sini nga utod. So, Bombo Dennis sa kibot na lang ini sila yang mainit na ang ila sini nga palibot, kaga sang nagwa na iniya ang baling utod niya Bombo Dennis sa kagwa iniya, no? Pero siya wala sa nakagwa, kaya nakibot ini siya kag pagwa yan dako na ang kalayo Bombo Dennis. So wala na ini siya nakapenetrate nga makagwa kag na-trap ini siya sa sulod kag ang ginalinan o kung diin nagluntad ang sunog o kung ginalinan sa sunog Bombo Dennis sa ila sini nga living area kag sunod sa pamilya ang ginalinan kuno Bombo Dennis is kandila kay bangod nga nahalikan sa bagyong Odette Bombo Dennis. So wala pa kuryente. Yes, may part pa sa Talisay City amo ang wala pa sa subong sang kuryente Bombo Dennis. So nagamit ini sila sa kandila bilang ila sini nga suga Bombo Dennis. Kag ila sini nga ginikanan nagalakat para magsimba. So nabilin ini siya sa ila sini nga balay Bombo Dennis. So may-ari naman ini siya pamilya o galing kay hindi pa gimambal Bombo Dennis kung asawa niya o kung living partner, no? Pero may partner ini siya kag hiyara sa subong niya nagbakasyon sa Maaw, Bombo Dennis. So, amo man ini siguro ang rason kung nga dito siya nagtulog. Yes, dito ini siya nagtulog kag celebrar San Christmas. So, po da iya sini nga pamilya, Bombo Dennis. So, nakigangot naman, sunog kaya Fire Marshal Senior Inspector Jovelyn Zamar, nakigangot sa sila sa PNP para ma-check man Bombo Dennis kung mayara sang foul-play nga natabo sa nagluntad nga sunog. Pero initial ini nga kandila ang ginhalinan sa sunog Bombo Dennis. So padayon Carla, yes Bombo Dennis. Ining balay da nga nasunog nga ginatulugan ni sining pulis balay ni sa ginikanan niya. Yes Bombo Dennis. Okay. Balay ini sa iya sining ginikanan Bombo Dennis. So isa lang ini ka balay ang nasunog Bombo Dennis kag ang ginalantaw diri akon estimated nga damage is 100,000 pesos Bombo Dennis.
So, ining barangay San Fernando, layo ni sa proper, tupad ini nga barangay sa nga Dos Hermanas. Yes, Bombo Dennis, no? So, natungan ini siya nga barangay, isang barangay construction, kaga Dos Hermanas, Bombo Dennis, ang ini nga barangay San Fernando. So, kung diri ikaw mag-agi sa mga area sa nga construction, siguro mga 30 minutes, siguro Bombo Dennis, no? Ang biyahe o kung 20 to 30 minutes ang biyahe padulong sa barangay San Fernando, Bombo Dennis. So, kung nalit ka city proper siyang Talisay, daw kalayo, pila ka minuto ang i-travel mo kung makaabot ka dito sa barangay San Fernando? So, mga 25 to 30 minutes Bombo Dennis ang biyahe. No, halin sa proper gate padulong sa area sa San Fernando, barangay San Fernando, Bombo Dennis. Di ko maglagan ang fire truck, bisan kwaom lang 10 minutos or 15 minutos, ate, pag-abot nyo sa area, piho, upod na ang balay? Piho, gida Bombo Dennis, kasi sa makita nato na ako na light material ano yung balay, Bombo Carla? mayroon sang portion na Bombo Dennis nga light material, mayroon man portion nga simentado, Bombo Dennis. Mix, abi, no? Cemented kag light material made in nga balay. Yes, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, pamatian pala nato, no? Ang pakayagitan kay Farm Marshal Senior Inspector Jovelyn Samar. According sa initial investigation, no, according sa family, mga reported time namon is 6:03 kay nasang aga, December 25. May call sa amon nga may residential na involved residential fire, no? Yes, ma'am. Honor this, ang owners ng balay, si Oldarico and Virginia Daya Santa, muni ang parents ng casualty. Aton nga casualty, si PO2 Juver Dia Santa, 36 years old. Okay. According sa ila, sa initial investigasyon sa family, napabayaan na kandila. Naman siya ang pero imbestigaran pa to subong sa ngamon nga investigador, no? Gakuha pa kami to sang mga evidence kag ang mga ashes nga para masigurado ta mapalaboratory kung amugid man na ang cost gid ang final cost sang nasambit na sunog. Okay, so bali ma'am, wala ni ma'am upod na ma'am ang biktima, ma'am. Bali, ang may ara siya upod sa piyak man na kwarto ang iyang utod nga lalaki. Pagbugtaw ya kay nakibot na siya nga do nag-init nga namo na. Paghuwa na dako na ang sunog kaya ang iyang ang start ng sunog ara sa ilang living room ang tupad sinang iya gidang room sang ni PO Juver. So bali duwa sila sa balay, ma'am, ang nabilin. Duwa sila sa balay ang nabilin. Ang iyang parents nagsimba amo na nga time. Bali ma'am, sa living room naghalin ang sunog. Sa living room naghalin ang sunog. Yes, ma'am. So ma'am, pila ni ma'am ang damage, ma'am, sa mga sunog? Ang aton nga initial nga estimated damage is 100,000 more or less. Isang casualty ako ni si PO2 Juber Dia Santa. So ma'am, adrigi na siya ma'am naga-star, ma'am? Dahil na siya nag-star, gina yung family. Ini siya si Jover, na-assign siya sa Silay, si PNP. Tatlang edad si ni ma'am? 36 years old. So may pamilya naman ini siya, ma'am? According sa investigasyon, may ara man siya kuno hindi not sure kung asawa na gid, basta may partner na siya. Then ato to kuno nagbakasyon sa Maaw. So bali siya diri siya nagpuli man sa iya sining family. Yes, ma'am. So ma'am, pila ka balay ni ma'am? Isa lang gid? Isa lang gid ang ila lang gid. Actually, nag-coordinate na kami sa PNP na para ma-investigaran gid ang aton nga bangkay, no, nga kung wala gid man sang foul play nga natabo. Makaano sa mga bumuluyo ta, makaparalin to. Kung pwede lang gid, o kung hindi gid, ni hungdon gid nila nga magahalong gid kita tanan, considering na bago lang gid ta na naagyan kabag, ka-super typhoon, then mostly of the areas in Negros, wala mga electricity. That's why they are forced man nga iban nga magamit gid sang kandila. No? Then, ang magamit ng kandila, then ang mostly man sa aton, may mga problema na. Once pagtindi na sa kandila, malipatan na nila nga nagtindi sa kandila, kailain naman nilang
paminsan, no? Kung paano naman ang ilang magsugod naman sang uno. Yes, Then amo lang ginaangamon ginapangabay nga kung magsindi sang kandila ibutang gid sang proper nga suludlan nga hindi plastic, baso, lata nga ilayo man naton sa mga light materials like mga kortina, no? Paano tagid safety gid ang aton kung magdagkot magsindikit sang kandila ibutang gid sa safety nga lugar para hindi makahalit sang trahedya naman. Bombo Danis, so amo to no, ang pahayag gikan kay Former Senior Inspector Jubilin Samar sang BFP Talisay Bombo Danis. Nagpanugyan man ini siya sa pumuluyo no Bombo Danis sa subong palangadaan na madam sang area nga mga brownout pa wala pa sang kuryente Bombo Danis kaga nagagamit sang kandila. So dapat ibutang gid din nila Bombo Danis sa area kung sa di wala sang light material nga malabot o kun na ay butang nila sa suludlan nga mayara sang tubig hindi sa plastic Bombo Danis. Sige. Bombo Danis sa may nang report gikan sa patrol in Bumbo Calamita sa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consist of overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Damo salamat Bombo Carla May Defensor no tumutong initial nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa sunog sa pulian sa Diasanta no dito sa may barangay San Fernando nga gikamatay sining membro sa Philippine National Police ha. So ang kadila kadelikado gid sini king kiabeda kung burnout sinyo mas marami kung maghimo ka mo ining kabawot kabalo kung maghimo blasing suga nga himo lang niya sa kwan asin kag oil mantika biskan use oil pwede na siya. Ang baso, butangan nyo asing-asin, rock salt pala, no? Kag binlan nyo guro do, mga gabang-gabang sa sing baso or garapon, himuha din pabilo. Simple ng pabilo, himuha nyo, algodon lang bala. Kuha mo sing sa kastik sing ng palito bala sing pospro, kuha mo na, ibutang mo ng algodon, tapos i-demuon pulo pabilo, then patindugon mo na siya sa asin, kag butangan mantika. Why na delikado nga man, kaya kung matumba na siya, mapatay lang siya. Hindi siya magkalayo. Why pabiro? Hindi pa migko kung siya pulawan mo sa sunod kwarto. For of course, di mo pagbutang sa mga dalom manda si mga kwane, lapit sa papel o lapit sa dalom kortina o nano da, sawan mo man nga lugar. Pero mas safe ina siya gamiton, nga pulawan or gamiton mabi during sa burnout. No? So sa magamit ka sing kandila or magamit ka sang kingke. Especially abi kung matulog ka, di sa mera tawo yang hindi ka sa nga magtulog dulo mo. Mangita yun siya means abi nga may sanag siya. O ti kung burn out sila, butal hindi sa da kingke, hindi sa kandila, ti kung sa mapiyungan ka, way kabalo basi matumba, pwede man na butang ka kandila, butang mo sa garapon o patindugon mo sa butilya, isulod mo siya sa lata. Nga may tubig. Para in kaso matumbag man sa tubig. Sa lata nga may tubig, mapatay siya. Pero mas safe pag ining kandila o kung ining kingke or ining suga, ngahimo siya sa mantika kag sa asin mga kabanain. Safety ka pa, hindi pa damo biro imo ilong pagkaga. Puhalong kay kita, no? Kaya di lang mo ni mga kosang sunog, may mga faulty electrical wiring pa kita, may mga appliances pa naton nga terrible sa kanay sa aton nga mga outlet kung sakit, ni mga octopus connection labaw delikado gini man kabinan, ti may lang na kun adlaw man nagbugtaw ka pero ti kung nagakatulog karon kag maalang-alang ka na magsala-sala ka, nga wala man nato gyud pangiti makadula naman sa nga kabuhi sa isa iyan naton ka utod mga kabinan. Ari News Center sa aton nga Bombo Network News. News Center, come in! Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. 5 sa buwan ng Disyembre taong 2021, maligayang Pasko po sa lahat. Sa ulo ng ating mga balita,
Ang Department of Agriculture nakapagtala na ho ng 3.6 billion pesos na danyo sa agrikultura dahil sa pananalasa ng bagyong Odette. Ang diarrhea outbreak naman sa Siargao Islands na manage na. Pulis tinambangan patay habang sasakyan naman tinapunan daw ng granada sa kasagsagan ng kasiyahan doon sa South Cotabato. At sa ating international news, ang pagsusuot ng face mask kailangang i-upgrade kaugnay sa Omicron variant ayon yan sa mungkahi ng mga eksperto. Sa atin naman balitang palakasan, Boston Celtics pinakamatinding team na tinamaan ng COVID-19 outbreak sa NBA matapos na umabot na ho sa 12 players ang naka-quarantine. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Umaabot na mga kabombo sa 3.6 billion pesos ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura. Yan ay sa buong kapuluan, dulot pa rin ng pananalasa ng Typhoon Odette. Sinabi ng Department of Agriculture o DA na nasa 47,048 ang mga magsasaka at mangingisda sa 10 rehiyon, kabilang na ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao at Caraga Regions ang labis na naapektuhan. Isinara ng ilang mga fish pen ang kanilang mga pangisdaan at nawasak ho ng bagyo ang nasa 67,573 hektarya ng mga lugar na pang-agrikultura kung saan ho ay nasa 94,000 mahigit naman na metriko tonelada ang volume ng production loss. Ang sektor ng pagsasaka, yung mga bigaso ay nagtamo din ng napakalaking pinsala, nasa 1.7 billion pesos na may pagkawala doon sa produksyon, 85,000 metric tons na sumasaklaw ho sa 63,000 hektarya ang nasira sa sektor ng pangisdaan at bumaba naman sa 954 million pesos ang saklaw ho dito sa produksyon na yan ay sinasabing posible pa hong maapektuhan, bunsod pa rin ng epekto ng naturang bagyo. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, nadako muna tayo doon sa bahagi ng Caraga Region. No? At makikumusta ho tayo sa ating correspondent dyan, si Sir Ruel Catoto. Sa puntong ito ng ating humbalitaan, kumustahin ho natin dyan sa Siargao ang sitwasyon. Sir Ruel, magandang tanghali po sa inyo at Merry Christmas ang amin pa rin pagbati. Bagamat alam po namin ang lawak ng pinsalang naging dulot ng bagyo dyan ho sa lugar na inyong kinalalagyan. Magandang araw po sa inyo. Welcome to the program, sir. Yes, magandang umaga po sa inyo, Sir Dennis at Ma'am Jen. No? Nandito po tayo sa surfing capital ng Pilipinas. Nandito po tayo sa General Luna, ang bayan ng General Luna, Siargao Island. Yung Siargao Island, meron pong 8 munisipyo, Siam as one district dito po sa Surigao del Norte or First District of Surigao del Norte. Ito po yung pinakamatindi na bagyo na dumaan dito according po sa mga na-interview natin ng mga may edad-edad na, no? Kasi yung isa sa pinakamalakas na bagyo yung dumaan, yun ang Typhoon Nitang in 1980 84, 83, 84, something. So, hindi pa po ako na panganak noon, pero sabi po ng mga residente dito, ito yung pinaka malubha na bagyo na dumaan. Ang diferensya lang po is less yung people na namatay dahil yung bagyong Odette dumaan dito ng morning, starting 11 o'clock until 3 or 4 in the afternoon. So malaki pong damage ang na nagdulot, no, na yung bagyo na yan. At we are celebrating Blue Christmas dito sa Siargao Island kasi walang kuryente, wala pang hindi pa nabigay yung lahat ng mga relief sa mga ibang bayan, especially yung mga
remote areas ng mga villages dito. Kaya nag-mobilize tayo ng mga initiative, no, sa private sectors, kinonsolidate natin yung mga efforts nila, at saka nagbigay tayo ng walang humpay na tulong hanggang sa makarating ito sa mga nasalanta ng bagyo. Grabe talaga yung destruction as unimaginable. Grabe yung pinsala, lalo na sa mga farmers na sila po yung sektor na mahirap. At sa ngayon na nangyari, grabe, hindi ko ma-imagine. So isa po ako sa nag-survive kasi I was one of the evacuees na lumipat doon sa Siargao Sports Complex. Yung Siargao Sports Complex po, bago lang po ito na inaugurate ng ating presidente last month. So ngayon, sira po yung Siargao Sports Complex, lalo na yung basketball court kasi nandoon kami nilipat lahat. Over 1,000 yung nagpunta doon, at saka buti na lang yung lingkod may training sa mga disaster training sa journalism natin, nakapag maniobra tayo na yung safety yung mga tao bago yung bumagsak yung trusses, yung bubong kasi lumipad at yung trusses bumagsak sa amin. Kaya buti na lang ni isa walang namatay. Ayun. Pero mayroong mga sugatan ako kunti lang, pero at least buhay naman, at saka naglingkod ngayon sa bayan through our consolidated efforts dito sa private sector at saka sa public sector. So inano natin yan kasi nagkakagulo-gulo yung first kasi ito dapat i-centralize, ganun-ganon, pero sa atin wala na tayo yan. Basta importante ma-serve natin yung mga relief. Kasi yung mga DCI brothers ko, nag-ask ako ng tulong, nagpadala sila ng mga bards, kung ano-ano lang sa mga private sectors din dito, ng mga business owners, nagpadala din. So, dito tayo nag-focus. Kahapon, shocking yung balita kasi daming nagpunta sa health unit o municipal health office kasi dumami yung cases yung diarrhea. May 7 na bata na namatay. Yun ang tugon namin, ang respond namin na kasi dumating din yung mga tubig namin na malinis, yung mga bottled water, binigay namin ngayon. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy yung pagbigay. Halos wala kaming pahinga. It's 9 days na. 9 days na ba? 8 days. Hindi ko na matanda na. Basta tuloy-tuloy. Kung ano yung matutulong na may tulong namin kasi sa private sector, mayroon namang mga logistics noon, mayroon kami mga sasakyan na hindi pa nasira. Yun talaga yung nirescue namin kaagad kasi we are trying to refuse na kami yung mabiktima tayo sa bagyo, pero lahat ng resources namin at least makatulong. Pero biktima kami lahat dito, pero tulong pa rin, walang humpay. Oo. Okay. Sir, kayo ho ba'y organic na taga dyan sa Siargao o kayo'y bumisita lang din? Nagkataon at tumama yung bagyo, sir? Ganito kasi I moved here 4 years ago sa Siargao Island. Tapos 2 months ago, nagbalik ako ng Surigao City kasi tinutulungan ko yung business ng parents ko. So ang nangyari, pinadala ko nila dito mga on the 8th day of December. May ginagawa ako dito, pinadala ko nila dito. At the same time, nagtulong ako sa mga farmers kasi yun yung lifetime advocacy ko, magbigay ng tulong sa mga farmers. Magbigay lang ng seeds, ganyan, mga ganun lang. Sa Hardin ng Pagbabago kasi meron kaming organization dito na tinatawag na Hardin ng Pagbabago for Sustainable Farming. Kasi yung source ng pagkain dito sa island, 97% is coming outside from different provinces. Kaya mahal yung pagkain natin dito. So, to cut short, with your question, pumunta ako dito dahil sa errand ng parents ko. At saka tinignan ko yung mga maliit na business ng kaibigan ko. Tapos, nandito na ako. Uwi na sana ako kasi mayroong kaming bagyo. Nagpalabas yung Coast Guard ng no-sail policy. Doon na-stuck na ako dito. Kaya sabi ko, patay na. Nagpa-request pa ako ng C-130. Wala hindi dumating. Kasi maraming mga turista sana mag-move out bago dumating yung bagyo. Ang nangyari, naghanap na ako ng paraan kung saan talaga makalikas. So nakita ko yung Siargao Sports Complex kasi bago yun .
Matibay pa. Last month lang ngayon inaugurate, bago, solid talagang mga structure. Tapos, nag-aral ako sa yung Project NOAA, yung National Operational Against Hazard. Tinignan ko, yun talagang pinakasit sa storm surge, sa flooding, at saka, landslide. So, doon, nagpreposisyon ko na doon yung sarili ko. 3 days before pinadala ko na yung mga sasakyan doon sa mga kaibigan ko din. Kung nag-follow na din sila kasi nakikita nila ako, technical yung preparation ko kasi aside sa solid yung structure, with integrity yan kasi bago, malaki yung 800 million yata yung ginastos ng gobyerno para dyan. Bago talaga. So doon ako. At saka nandoon din nakapreposisyon yung pagkain. So in case magkagutom-gutom kami, nandoon yung pagkain ng relief ng government, provincial government at saka kay congressman nakatago doon. So alam ko. Opo. Doon kami lahat, nagdami namin doon, hindi naman lahat kasi malaki yung Siargao. Yung hindi nga yan na in-announce na, late na in-announce ng provincial na doon na pala yung evacuation na consider na nila ng evacuation kasi yung evacuation plan talaga nandun lang sa mga paralan. Yung ibang paralan dito, kasamang Denise, within the 200 meters from the shoreline sa dagat. Delikado. So, delikado. So nagsuggest na ako kay Mayor dito na doon na lang siguro kasi bago, Pero yung nadismaya ko kasi pagdating ko doon, alam ko naman na weak yung pinaka-weak na structure yung sa basketball court at saka volleyball court. Parang arena ba? Weak to na structure kasi arc, gano'n. Tapos yung mga niya trusses, medyo di talaga, sabi ko, pwede ba maglipat kami doon sa grandstand? Kasi yung sa grandstand, sobrang laki talaga yung mga foundation. O hindi man yun nasira. Ang sabi ng staff doon na, wag kayo magpunta doon kasi pang VIP yan. So nadismaya ako, pero wala na kaming magawa kasi nandoon na. Tapos kasagsaga ng bagyo, alas 11, nag-brown out na, hindi na ako makadispatch ng story sa inyo. Pati sa mga international agency na tayo sa Agence France Press, Associated Press, Mindanao. So, hindi na ako, wala na inorganize ko na yung mga tao doon. Ako na hindi tayo magpanik, hindi tayo magtakbo ng kasi mamatay tayo bago pa yung bagyo. Magpanik at saka mag-stampede tayo doon. Ang nagawa natin na paraan, sabi ko, kasi may media room, doon na sana ako. Ako lang mga dalawang pamilya lang doon, ang nandoon. Isang pamilya lang yung take charge ng building, ng sports complex. At saka, ako lang kasi media aircon pa. Sabi ko, kawawa naman yung mga tao doon sa labas, mga bata. Sabi ko, nung grabe na talaga yung hangin na talaga, start na yung intense ang hangin. Sabi ko, papasokin natin yung mga bata, kawawa. Kasi na sa door Nag-knock na sila, nag-knock na ng door. Hindi ko papasok. Okay, bata lang ang papasukin ko dito, mga infant, yung mga wala talagang mga pero yung iba talaga, mga magulang, talaga. Pero pinull out ko yung mga lalaki, pull out mga lalaki. Mga lang dito. Infant, mga bata, at saka nanay, yung iba, at saka yung mga may masakit ba, yung mga nag-wheelchair na, sige dito, tanggalin yung wheelchair kasi para yung sa ilalim, Dennis, bali mga rooms doon sa ilalim sa sports sa arena, mga lock. Kasi 4 na CR, 2 lang yung open. So pina-force ko na doon na i-open niyo na, pasok na kayo doon. Ako na talaga hanggang tira na lang kami, 4 na lang kami doon sa basketball court na nag-control sa mga tao na di magpanik. Kayo na yung nag-facilitate. Doon na bumagsak na yung nakatakbo lang ako sa kilid ng paang bagsak. Alam ko, katapusan ko na kasi bumagsak na lahat. Grabe na, parang nang yung binumbahan ka ba ng atomic bomb? Parang gano'n. So, para ng mga COVID ako. Na ngayon, tumakbo ako palabas. Pagtakbo ko, nilipad ako ng hangin. Buti na lang, bumagsak ako ulit ako sa floor. Nakita ko yung glass door. Reach ako sa glass door, bahala na, nagbiaka na. Wala akong tapsa, wala akong unskate ako kasi wala pa yung Ngayon, nakita ko yung chemical room. Pinasok ko yung chemical room doon. Pagpasok ko, bumalik yung pinto dito sa akin. Natamaan ako, grabe dugo. Parang
Katan ako ba ng ano ba? Na ano, pero hindi ako na knock-out. Doon kayo nasugatan? Nasugatan ako. Oo, nasugatan ako. Ngayon, pagtingin ko sa ilalim sa chemical room, mayroon mga tao, mga 20 na piraso. Sabi ko, 20 na pala tayo dito. Ang iba, medyo nakalikas na lahat. Okay na. Pero may natrap pa doon sa kilid sa mga exit doors kasi doon sila mga injury, ay yung mga may kapansanan ba. Sabi ko, ano niya na, i-rescue. Grabe din yung mga tao ko doon sa ilalim yung, hindi naman tao ko, bali yung mga, kasama ko para ding, mga katong, mga daredevil din. Walang, sige, ni-rescue. Kahit daming mga bubog, ang daming mga malaking mga, hangin, malakas, ni-rescue pa rin. Na-rescue lahat, na-maneuver lahat. Ngayon, kasi chemical room, delikado. Pinalabas ko yung mga mga chemical doon, pinalabas, mga chlorine, kung ano-ano na lang, mga drum. Priority na tao. Naka-accumulate pa kami ng tao. Naabot kami ng 70, basa kami lahat. Tapos, ang nangyari, pagkatapos ng bagyo, hindi pa tapos, mga alas 3, malakas pa rin yung bagyo. Lumabas na ako kasi baka kumuho yung sports complex. Pinalikas ko na din sa isang building doon na mas safe. Naglikasan yung mga truck nakita ko, tumba na, mga emergency, tumba sa kalakas ng hangin. Ganon katinti ang hangin. Then pagka kinaumagahan, ay pagkagabi pa, sinabi ko, nag-meeting ako sa mga kasi pangkat-pangkat na kami. Pangkat-pangkat, may mga Muslim, may grupo dito na mga, iba't pangkat-pangkat. Sabi ko, mag-organize tayo kasi mayroon tayong gagawing 5 misyon bukas. Kasi tayo ang buhay. Buhay kami, congratulations lahat. Happy kami doon. Happy kami doon kasi nung nasira yung parte ng complex, yung mga nakalak na mga compartments, nandoon yung mga pagkain, dina-open, nabasa na yung mga bigas. Hindi naman, niluting na yung mga tao. Hindi ko na makontrol kasi nag-secure din ako ng evacuation plan. Nag-secure ako ng shelter. Sabi ko sa mga kasaibigan ko, doon ako sa isang business sports academy kasi untouched yun. Doon ako tatakbo para ma-secure ko yun. So yung iba naman sabi ko, gather yung mga gamit, lahat, lipat tayo doon, ginamit, ko na doon, maniubra ko lahat, okay na kami. Kayo'y na-safe, nakalikas naman kayo. Na kami, safe na kami. Ngayon ang survival na naman. Kasi kung nasira yung structure sa bagong structure ng government, how much more yung sa mga dagat, sa mga nag-ano na kami, yung isip namin na maraming patay. Ganun ang isip namin, pero buti na lang hindi nangyari. Din pagkagabi, nag-agad yun, nagpa-meeting ako na magkaroon tayo ng crisis management sa atin dito, sa ating pangkat para ma-manage natin yung lahat. So, una, yung search and rescue kami. Nag-form kami kaagad. Pangalawa, nag-form kami ng group na i-repair yung generator sa sports complex kasi may generator doon eh. May generator. Ang pangatlo, kasi yung generator mag-supply ng tubig sa amin doon. Ayun. Wala na. Maximize na lang talaga ang nangyari, maximize na lang kung anong available. Tapos yung pangatlo, naghanap ng reconnaissance group na maghanap ng anong sa paligid. Kung hindi man tatakbo yung generator, maghanap ng sa paligid na source ng tubig. Pang-apat, gumawa ako ng yung mga babae magluto, sa cleanliness sa mga CR kasi marami mga chlorine doon para at least pero na-execute yun lahat. Di pagkabukas, umaga, isang team kami. Ako yung lead sa rescue kasi mayroon tayong knowledge yan, konti. US lifeguard din ako. So, nag-rescue kami. Dala ko itak, mga medical kit. We walk from sports complex that's in the town all the way to GL. That's 21 kilometers. 4 hours and a half ang kasi ganun kami sa mga kahoy, hardle kami sa mga kahoy, Pero kami as we traverse the gory scenes ba, yung grabe mga kahoy, mga debris, as we hardle it all the way to villages, walang patay.
So, imposible ito sa nangyari na walang patay. Pero thankful kami kasi Thankful lang tayo. wala man, kasi makikita ko walang umiyak eh. Isa lang ang nakita ko na umiyak na babae doon sa barangay Consuelo. Tinanong ko agad kasi journalist tayo, ganun talaga yung instinct. Patay siguro, patay na ito. Sabi ko, bakit naiyak ka? Anong nangyari? yung ano ko, dalawa kong baboy namatay. Nawala. Nawala yung dalawa kong mag-iising. Yung alaga lang. Yung pasakit sa isip ko, tumawa ako, pero siyempre, sympathetic tayo, careful tayo dyan eh. Dapat, pero tumawa ako sa sarili ko lang ba, baboy, hindi ko talaga kinuha ko yung alaga lang. Alaga pa lang baboy niya kasi Sir Ruel, yun sa kanya. Talagang very interesting yung kwento ho ninyo, no? Kaya lang, syempre, gusto pa namin marinig sana yung iba pang bahagi ng inyo pong mga kwento. Actually, I wrote a story. It came out sa amin the news. Surviving Odette. Typhoon Odette. Yun ang title ng first part ng storya ko kasi detailed yun talaga. Sinulat ko talaga yun. Nandyan, mababasa mo, Sir Dennis. Basahin din. At saka, I'll take this opportunity kasi Pasko ngayon, I'll call our Filipino citizen na kung pwede magbigay tulong sa mga nasalanta ng bagyo na sana itong Pasko na ito magiging meaningful sa atin kung tayo ay kapiling natin yung mga Pilipino na biktima ng bagyo. Makabigay naman tayo ng tulong sa kanila in our own little way. Hindi man yung presence natin, pero yung may konti tayong resources na i-share. Kasi it's down talaga kami, nag-pandemic na wala yung tourism industry, patay yung mga business namin dito. Ngayon na naman itong bagyo na napaka-damaging, leveled on the ground talaga kami. Sige, apila na lang natin yan. Grabe na talaga ito kasi wala na, give up na yung mga iba dito, nag-uwian na, wala na, parang wala na pag-asa. Pero with you guys, mga listeners, may pag-asa. Yun ang pag-asa namin. You are our lifeline. I hope this Christmas is a meaningful Christmas for everyone. Thank you po. Thank you, Dennis. Maraming salamat, Sir Ruel Katoto. Atin hong nakausap sa pagkakataong ito. Direktamente live po yan mula dun sa Siargao Island. Ayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kahit ho papaano, nabawasan yung alalahanin dahil naririnig na natin sila mula dun sa mga nakalipas na araw, hindi ho nakakausap, halos walang communication line. Bombo Jane. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, sinimulan na ng United Nations at ng mga humanitarian partner nito ang kampanya para makalikom ng $107 million o 5.35 billion pesos para sa mahigit kalahating milyong Pilipinong nawala ng tirahan dahil sa pananalasa ng bagyong Odette. Kumilos na rin ang mga malalaking korporasyong Pilipino para makalikom ng pondo at mga relief supplies para sa mga biktima ng pinakamalakas at pinakanakamamatay na bagyo na tumama sa bansa ngayong taon sa pamamagitan niya ng Philippine Disaster Resilience Foundation. Bilang karagdagan sa tulong na pera at mga relief goods, ang mga negosyong ito ay nagbigay din ng mga mapagkukunan at kadalubhasaan sa pagsisikap ng tulong para sa libreng shipping at airline companies na naghahatid ng mga food and non-food items. Mga kumpanya ng telecommunication na nagsiset up ng mga emergency calling station at mga power distributor na nagpapadala ng mga dalubhasang tauhan upang tulungan ang mga lugar sa pagpapanumbalik ng kuryente. Ayon sa United Nations, inilunsad ang Humanitarian Needs and Priorities Plan upang tumugon sa mga pangailangan ng humigit kumulang 530,000 katao sa mga lugar na pinakamalubhang apektado, lalo na sa Caraga at Eastern Visayas. Ang UN Central Emergency Relief Fund ay naglalaan ng $12 million o 600 million pesos sa United Nations Children's Fund, UN Population Fund, World Food Program at International Organization for Migration. Maliban sa UN Central Emergency Relief Fund, nagbigay din ng tulong ang ilang bansa na kinabibilangan niya ng Taiwan, $500,000 o 25 million pesos. Hungary, 54,000 euros or 3 million pesos. Singapore, 3 million pesos. South Korea, 100 million pesos in cash at 2.5 million in kind. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation. Abangan din ho mamaya mga kabombo dahil alas 3 ng hapon.
yung ating grand draw. Excited na ho kaming malaman kung sino yung ating magiging susunod na milyonaryo sa pamamagitan ho ng ating promo. Ang 1-2 Panalo, part 20 na ho ito mga kabombo. Kuha pa tayo ng iba pang pag-uulat. Yung mga natatanggap daw na reklamo ng Department of Trade and Industry, consumer complaints, lalo pa raw lumubo. Alamin ho natin kung bakit. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Patuloy ang isinasagawang pagpapaalala ng Department of Trade and Industry sa mga consumers sa bansa. Ito ay makaraang mas tumaas pa ang bilang ng mga reklamong natatanggap ng ahensya nang magsimulang tumama ang COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Sinabi ni Consumer Protection Group and Concurrent Director Fair Trade Enforcement Bureau Assistant Secretary Ronel Abrenica na sa ngayon ay pumapalo sa 300 hanggang 500 ang bilang ng mga reklamong kanilang natatanggap kada araw. At karamihan anya sa mga ito ay mga online complaint. Lahat anya ng reklamong kanilang natatanggap ay masusing sinusuri upang malaman kung aling ahensya ng gobyerno ang dapat na umaksyon dito. Tulad na lamang ng reklamo sa telco na agad na ine-endorso ng DTI sa ibang ahensya ng gobyerno dahil hindi na ito saklaw ng nasabing departamento. Samantala, pinayuhan din ni ASEC Abrenica ang mga consumers na makipag-ugnayan muna sa mga seller na kanilang napagbilhan kung may mga reklamo ito sa produktong natanggap. Aniya, kung sakaling hindi ito inaksyonan o hindi kayang aksyonan ng seller ay maaari na anyang dumulog ang mga ito sa DTI sa pamamagitan ng pagpapadala ng email at pag-text sa mga kawani ng kagawaran. Sa kabilang banda naman ay siniguro ng DTI na mabilis ang isinasagawa nilang pagtugon sa mga reklamong ipinapaabot sa kanila ng mga kababayan nating mga consumers. Kailangan lang anya na kompleto ang detalye ng kanilang mga reklamo, pati na rin ng kompletong address ng seller na inirereklamo. Makakatanggap naman ng notice to explain ang mga seller na inirereklamo at bibigyan ng 10 araw upang agad na matugunan ang reklamo ng consumer na kanilang kinakaharap. Binigyang diin naman ng DTI na walang sinisingil ang kanilang ahensya sa mga kababayan nating mamimili sa tuwing makakatanggap ng mga reklamo mula sa mga ito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Doon naman tayo ng pag-uulat mula sa ating himpilan dyan sa bahagi ng Mindanao sapagkat may puliso tinambangan patay habang sasakyan tinapunan ng granada sa kasagsagan ho ng kasayahan. Doon ho ito sa South Cotabato. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pananambang patay sa isang kasapi ng PNP Region 12 sa bayan ng Tantangan, South Cotabato kasabay ng selebrasyon ng Christmas Eve. Kinilala ni Police Captain Region Bagaman, hepe ng Tantangan Municipal Police Station ang biktima na si Patrolman Manggid Mangapel Salumandig, 28 anyos, kasapi ng Accounting Service Unit ng Police Regional Office 12 at nakabase sa General Santos City. Lumabas sa investigasyon ng Tantangan PNP na nakauniforme si Salumandig nang tinambangan ng hindi pa nakikilala mga sospek kung saan patungo sana ito sa himpilan ng Tantangan Municipal Police Station kung saan sakay ito ng kanyang motorsiklo. Inaalam pa sa ngayon kung may kaugnayan sa trabaho ang motibo ng pagpaslang sa nasabing police. Samantala, kasabay din ng selebrasyon ng Pasko ay isang sasakyan naman ang hinagisa ng granada habang nasa gilid ng National Highway sa nasabing bayan rin na pagalaman na nagkakasayahan at nagpapaputok ng firecrackers sa mga residente na mangyari ang panghagis ng granada. Mabuti na lamang at walang nasugatan ngunit nasira naman ang bahagi ng sasakyan na natamaan ng shrapnel ng nasabing granada. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at Assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Ngayong patuloy na kumakalat ang napaka-nakakahawa na variant ng Omicron COVID-19, sinasabi ng ilang eksperto na panahon na upang muling isalang-alang ang ilang mga option sa pagsusuot ng face mask, kung saan dinidiscourage na ang paggamit ng cloth face mask. Tinawag ng ilang mga health expert na facial decoration ang paggamit ng cloth face mask dahil hindi ito nakakapigil o makakapigil sa hawaan ng Omicron variant. Dahil
Dahil dito, inirekomenda ng mga health expert na gamitin ang 3-ply surgical mask o mas kilala sa pangalan na disposable mask. Mabibili lamang ito sa mga drugstores, ang ilan sa grocery at retail stores. Kung sa mga matatao na lugar naman, kailangan na ang pagsusuot ng KN95 or N95 mask. Bombo Sports News. Itinuturing ngayon sa NBA ang Boston Celtics na pinaka-hardest hit ng COVID-19 outbreak. Ito ay makalipas na umabot na sa 12 players ang isinailalim sa quarantine. Ngayong araw, 5 pang players ng Celtics ang ipinasok na rin sa NBA Health and Safety Protocols. Kabilang na sa mga nadagdag sa quarantine ay sina guard CJ Miles, forward na si Aaron Nesmith, Justin Jackson, mga centers na sina Enes Freedom at Bruno Fernando. Nagdagdag na rin sa kamalasan ng Boston Celtics ay yung sa Christmas game pa man din ho. Dito ho sa atin, Pasko, doon sa kanila bukas pa ho yung mga events. At makakalaban pa naman ang defending champion na Milwaukee Bucks. At matindi ang inaasahan hong sagupan sa hardcourt. Samantala, sa dagdag pang balitang palakasan, yung Pinay top rank squash player na si Jamie Aribado ay nakapag-uwi ho ng gintong medalya para sa Pilipinas. Alamin natin ang balita ng Star FM Baguio. Nakapag-uwi ng gintong medalya ang Pinay top rank squash player na si Jamaica Aribado sa women's individual category sa katatapos na 2021 Southeast Asian Squash Thailand Championships. Maliban kay Jamaica, nakuha rin ng mga Pinoy na sina Raymark Bigornia ang gold, samantalang silver naman si Robert Garcia sa men's individuals, at nakuha din ng kupunan ang Southeast Asian Team Squash Championship. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinay squash player na si Aribado, sinabi nito na nagbunga ang kanilang sakripisyo at inamin din nito na medyo nahirapan sila sa pag-iensayo dahil ito ang kanilang unang international competition na linahukan na magsimula na magkaroon ng pandemya. Siyempre po masaya kasi po especially ito nga pong pinagdadaanan ng buong mundo, itong pandemic. Bali, simula po nag-start yung lockdown, ito po yung first tournament po namin sa Malaysia and sa ito nga pong sa may Thailand. So, thankful po, tsaka ayun, feel blessed na bago po mag-end yung taon, nakapag-compete po kami. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Pinay top rank squash player na si Jamaica Aribado. Ito nga ang unang pagkakataon na makakuha ng titulo ang Philippine team sa sport na squash. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung pag-ibig nga raw ang maghari ay araw-araw Paskong lagi. Para sa karagdagang mga balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nabatayin mo kami na ito, sininga Bombo News Center sa ito, sininga mga dalag ko, kayo mga nagapahunang nga mga balita sa palibot niya sa pungsod. Pagbalik niyo para tutunan mo na isang tutugang pagiling mga balita lokal, pila kang mga balita at tipo sa ito, sininga mga Bombo Reporter of course, liliot naman karon ang pila naton ka mga evacuees na makuturan naton nga nalitan sa southern part sa ating probinsya, kung kamusta man niya ila sila nga pag-celebrar sa nga Paskwa. Of course, madulom, wala sang supplies ng kuryente. Pero sila ito, pinasay nga pag-celebrar sa Paskwa, para mo sa mga nagliligad nga mga Disyembre, wala pa sila mahalitan niya sa kalamidad, kagay sa bagyo. Tini mga utod nato ito sa may
Southern Negros nga sa tunti pagtapak sang oras sa adlaw sang Pasko until subong naga-super pagapon sang supply kakulangon sang supply sang kuryente. Inatanan na aton panabalikan magkaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa aksyon radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya.
Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Balik din pagpalagad siya platong tuna na Bombo na isa o oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 46 minutos na nakalabay stak na nga alas 12 so to. This time kami na kaunta ang dugang pagit nga balita sa patrol si kay Bombo Liani Minardo. May isa ka mga kung isa ka manguma ang ligar ginpatay no sa mga membro sa New People's Army dito iya sa nabukid nga barangay, nabukid nga porsyon sa nga banwa sa nga La Castellana. After sing bagyo nga si Odette, balanta man na Castellana isa sa mga lugar nga nakaangkon man no sa halit no tuga ni bagyo Odette makabinan. So ini nga manguma daw ginsugo sa kuno sa NPA nga magpangayo-ngayo sa mga pumuloy dira. Apang wala nagpati, hugin balikan, gin patay sa mga membro sa New People's Army. Sino ini yan nga manguma kag anong sa likod sina dire. Kung mag-amon nga kausang ginahimo naton instead nga makakuha kita sa simpatiya sa aton sila makoturan, mag-amon nati laban-laban disgrasya kay musni. Ini ang report mga kaibigan. So para sa kaundan sini kag dogang detalye no si Bombola ni Minardo may interview no sa commander sa 64th IB Philippine Army mga kaibigan. Din natabo iya sa may banwa sa La Castellana. So ariyo ang detalye kaundan po sa kay Bombo Liani Minardo. Bombo Liani, Kevin. Bombo Dennis, isa naman makaluluoy nga mangunguma ang nakalitan sa nga bagyong Odette kagin apatay Bombo Dennis sa nga Leonardo Panaligan Command nga miyembro sa mga NPA Bombo Dennis dito sa sitio Mantuhod, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental Bombo Dennis kung sa diin ini ang biktima amo si Mario Nelias Landisa. Mario Nelias Landisa Bombo Dennis no isa ka ordinaryo nga mangumum nga nawasak ini ang iyang palangabuhian Bombo Dennis no dulot man sa nga bagyong Odette no sunod sa investigation sinisang kapulisan na Bombo Dennis nagapadulong na ini siya papuli sa ilang panimalaya Bombo Dennis ang gingulpe lang ni siya gintiro sang apat ka suspetsado no nga katapo sinisang Leonardo Panaligan na Command NPA kang isa diri ka salarin Bombo Dennis no ginkilala ini kaya Leonard Juvito Landisa Bombo Dennis so sa din pakaisa yaman ini ang isa kakatapo sa nga rebelde Bombo Dennis so gisugo o kung ginasugo ini siya sang mga sunod sini sa investigasyon, ginasugo ini siya Bombo Dennis ang katapo sa mga NPA nga mangayo kayo kay tungod ining NPA Bombo Dennis wala na sang kalanon kag ilimnon pero nagapamalibad ini ang mangunguma Bombo Dennis hindi siya magpati ni nga mangayo-ngayo kay ti sa banwa man dito sa may La Castellana kung sa diin sa sitio man tuhod Bombo Dennis kalabanan man dito nga mga pumuluyo naapektuhan sa nga bagyo which is ang ilang kalanon kaigo lang gito ilang mga pamilya kulang pagani Bombo Dennis no so amo niya nga na trigger ini ang mga NPA Bombo Dennis no kagagin timingan gid ini nila nga halin ini sa
obrahan ini ang mangunguma sang pagpapuli na Bombo Dennis. Kung makita natin sa litrato, nagahayangon na lang ni ang kaluluoy man nga mangunguma kay tungod no nga gina luthan ini sa Bombo Dennis, pero padayon pa nin sa gihapon ang pangita dito sa mga evidence no sa nga slugs di o ko ng mga basiyo kabala Bombo Dennis sa katapo sa nga kapulisan kasubong man ni Bombo Dennis sa nga Philippine Army nga nagabulig sini Bombo Dennis imbestiga sa natabo nga insidente. So amo lang ni Bombo Dennis no kaluluoy lang gid kiti ahaw-ahaw man nila nga pagkaon. So hindi man sila makahatag bala Bombo Dennis sa mga katapo sinasang NPA kasi sila ga pa nga budlay man mismo nga para may ipakaon man sa ilang pamilya. So tani insindihon man nila ngati halos man tanan dira sa may southern na Negros o na bilog man gani nga Negros Bombo Dennis apektado sinisa nga bagyo no alain lang gid Bombo Dennis ni sa parte sa nga mangunguma kay ti inosente bala kagan amo lang man ni Bombo Dennis nga higayon nga wala siya na wala sa nagpate sa ginasugo siya sa NPA nga mangayo kayo kay tin saktuhan nga manadra ang pagkaon nga ginakaon sa mga pumuluyo nga amo ni ang natabo sa biktima Bombo Dennis tungod nga namalibad lang gid so ginaluthang patay ini siya sa apat ka mga suspitsado sa subong nga Bombo Dennis ang ginapangita is evidence no o kana ebidensya sunay kay para mapabalistik humiara gid mandra bala nga makita sa may crime scene na Bombo Dennis kay para matumod in ang apat ka suspitsado Bombo Dennis. Kay masubo-subo pa ni Bombo ni kay as you mentioned isa sa apat ka mga suspect pagkaisa pa sining biktima. Yes, correct ka Bombo Dennis nga mo si Jovito Landisa Leonaro isa ka communist at terrorist man na Bombo Dennis no nga miyembro man sang Leonardo Panaligan Command sa New People's Army Bombo Dennis. Manatili ko babud live ako na mo ning gawi sa ato mga kauturan dira sa Kabukiran nga mga miyembro sa New People's Army. Thank you instead nga makakuha sila sa simpatiya sa pumuluyo ang guwa nila ti mabuelta pa na sila mabalik pa na si ilang at isipa ba takto ng bal mo ordinaryo lang nga pumuluyo ordinaryo lang nga manguma nga hikahos mga ni kulang-kulang man sa pagpangabuhi ti pangayuan pa kuhaan pa kundi magpati sa inyo sining nga mando ang balik niya patyon nyo ang tawo sino ka layo bla Bombo laning mga tikang nga sing naton ti kon ikay imo kron niya inosente nga sibilyan amo ni mo simo ti masubo man para sa imo sining pamilya Bombo lani. Amo gid gani Bombo Dennis kiti ang pangabuhian man ni gani isang tao na is apektado katama Bombo Dennis kung makita to dira sa Laragway base kung sa iya pa ni nga talamnan nga nagkalaanad man do wala naman ni gani nagkalabilin nga mga humay so tani mangita man sila sang paagi o kun pangabuhian na Bombo Dennis no nga makakaon sila ultimo gani mga pamatan-on nagabaka-baka sila ya pakahapos lang o kun pamahog ang ilang obra sining Bombo Dennis sa mga pumuluyo dira no ang kung sabihin Bombo Dennis tanan halos tanan gidira sa may Alacasiana apektado man Bombo Dennis. Okay, ti Alacasiana kadako man si damage sila bagod naigo man sila sa baskog nga hangin ni kuan hangin ni Bagyo Odette na may mga infrastructure man naglaguba may mga pananom manda nga gin kuan man gin bahaan kag of course sa sinaton ti pangabuhian man sa mga pumuluyo ang pananom dira ano isa gid ka abi mo produkto mo na isa ka gid nga kwarta matipon mo kon mga produkto pa produkto na gani Bombolani pero bisan si ilang kulingon ning konsumo kulang pa na or baligyan na kulang pa inog bayad sa kutangan nila Bombolani. Correct gid Bombo Dennis karon kung wala kay hatag sa ila padagan ka lang nila no padagan-dagan ka lang nila sang ilang mga armas pamatsyon ka so pila pa katao ang patsyon nila Bombo Dennis kung mangayo sila kag wala sang yatag sa ila nga sa subong asyado gid Bombo Dennis ka crucial no sang aton diri nga gina pagpangabuhian na Bombo Dennis tungod sa bagyo nga naaguman naton diri sa may Negros Occidental. So Bombo Dennis sa dugang pagid nga impormasyon pamatian naton si Lieutenant Colonel Melvin Flores. NPA po talaga yung pumatay, ma'am. Parang ang pagkakasabi ng sa investigation ng PNP, ma'am, pauwi yata siya ng bahay niya. Oo. Galing sa bukid, pagkatapos ay tawag dito, still ma'am,
along the way pagbalik niya. Tapos ang initial na investigation namin dyan, ma'am, parang pinapahingi ito ng mga bigas-bigas, ma'am, dahil nga bumabagyo. Pinapahingi ng NPA, parang tumanggi yata, ma'am, kaya binaril. Yun ang initial na investigation namin, ma'am. Oo. Saan yung tama, sir? Meron na po bang ano po? I-check ko lang, ma'am. Hindi po ako sigurado, ma'am, kung saan yung saktong tama niya. Kung naging safe. Dahil bumagyo nga, ma'am, at walang makain yung mga NPA, pinipilit yata siyang humingi ng mga bigas sa tao. Kahit yung mga tao, wala na rin mismong may bigay, ma'am, dahil kulang din sa kanila yung supply pagkain. So, ang location ni sir, sa ano ni Kalayoon, sir? Bukid na no? Bukid, ma'am, sa La Castellana. Malapit na rin kasi sa boundary yun, ma'am, ng boundary ng Oriental at Occidental. Sa ngayon, ma'am, wala pong recoveries, ma'am. Sine-check pa natin yung sana nga makakuha tayo ng mga slugs para mabalistic test, ma'am. Yung mga basyo ng bala. Para mabalistic test at isa rin gawing ebidensya yon para matukoy po yung mga suspects, ma'am. Ngayon, ma'am, ay ongoing pa rin ang ating cooperation with the PNP. May mga hot pursuit operations tayo para ma-check kung saan yung mga kanila, ma'am. Dahil wala naman pong dineklarang ceasefire ang government natin para maprotektahan po natin, ma'am, kasi marami pa rin yata mga evacuees, lalo yung mga tinamaan ng bagyo, ma'am. Sir, mga ilan pong NPA ang sangkot dito? Initially, 4 yung sinasabing suspects, ma'am. We just need to have eyewitness, ma'am, para ma-determine po talaga. Pero yung initially, ang nakita pag baril, ma'am, ay 4 yung nagtakbuhan doon. Ang kwan lang po dyan, ma'am, ay naawa kami doon sa civilian kasi wala naman pong armas yun, ma'am. Oh. Opo, ma'am, galing siya sa bukid at pauwi na siya sa kanyang bahay, ma'am. Ang binaril siya. Bombo Dennis, so ato nabatian ang pangayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores, ang commander sa 62nd Infantry Battalion. Okay. Yes, Bombo Dennis, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa Udto, si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat, Bombo Liani Minardo. So, lagi kasalbarin sa bit nga manguma, ultimo nga pumuluyo. Ada may banwa sa Castellana ginapatay sa ginapatayan 4 nga membro sa New People's Army na matapos sunod sa investigasyon, sunod sa informasyon sa militar nga wala nagtuman, wala nagpati, wala nagsunod sa mando sa iya nga mangayo-kayo kuno sa nga bulig o pagkaon sa mga pumuluyo para magkonsumo sini nga mga kung natuoy di membro ina sa New People's Army. Nayway nagpati, banggaan kagin tiro patay sang mga ginalagar membro sa New People's Army. Sinita magamo ni masunggod o mapalayo sa inyo ang mga pumulo. Kasi bagay, damo naman sa mga pumulo, damo naman sa mga membro sa New People's Army ang nagabalik sa sabak sa gobyerno. Sa mga nagligad ng mga tinuig, nga na kayo nag-enjoy sa ila si panibag o nga kabuhi. No? Si dalom sa pagsuporta sa aton sining gobyerno. Si dalom sa ECLIP program. No? Tiara, may mga financial assistance, may mga livelihood assistance, may mga educational assistance sa ila sining mga kabataan para makapadayon sa pag-eskwela. Of course, igaan mo sila pangabuhay sa gobyerno, nga samtang arin na sila sugod sa panibag-o nga kabuhi sa mainstream society, at least may aras sila sa suporta sa ila sining financial nga kinlanon makaminan. Tingnan may mga financial assistance na dira nga ginhatag, ginarelocate sila, nga tagaan sa balay, ginasailos ng lugar, ginapasiwilang kabataan, may mga logistic support, o gikan niya sa aton sining gobyerno. Amo na bala, kainan instead tali nga ining kausa o ining grupo para sa kaayuhan sa mga pumuluyo, tigos may iban pa, nga mga membro sinadre nga mo man ang naghalit sa kausa sang sining
mga rebelding komunista, mga kaibigan, no? Sa iba niyang nasyon, natapos na ang communist insurgents. Ang ano ni tawag nga komunista iya sa Russia na untat na gani, natapos na. Ang siniguraton sa una, during mga 80s, 90s, 70s, 80s, 90s, ang Berlin Wall nga nagasipara sa East kag West Berlin, natumba na, gintaltal na, isa na nasubong ang Germany, tiway na to komunista to. Dili sa Pilipinas, sobra 50 anyos, o ay pamasulbar ang communist insurgents problem. Diriya sa pungsod Pilipinas, siguro Pilipinas may pinagkalawig nga problema sa insurrection. Nga until now, sobra 50 anyos, wala gid masulbar, wala gid matagaan sa solusyon, wala gid mauntat. Diriya sa pungsod Pilipinas. Bilas na magligal, may mga pag-ambos pa gani ginahimo. May mga enkwentro pa nga nagluluntad. May mga kabuhi nga nagkalamatay in part sa militar, in part sa police, in part sa mga membro sa New People's Army, nga nagkalamatay, bangod sing magatuhay nga ideolohiya. Sa gobyerno, kag sa sining grupo, iya sang CPP-NPA, NDF, mga kabinante, subong Paskwa, sa kinandan gani niya sa maniligan ng matinuig, may ceasefire mo. Before Christmas until the end of New Year, until sa matapos sa pagsulog sa bagong tuig, may ginapatuman ng ceasefire. May tag 15 días ng ceasefire. Di subong niya wala sang ceasefire, why sang untat lupok nga nadihon in between sa gobyerno kag sa grupo sang CPP-NPA, mga kabanan. Actually, was December 26, anniversary sang CPP-NPA, mga kabanan. Muna ilang kawatan, sinitagani, atong sining militar at polis, nagka-alerto, despite sining holiday season, kitibasi, bala, mangin alagyan, nila nga mag-conduct sang ofensiba. Batok kaya sa gobyerno, especially sa atong sini armed forces, sa atong sini membro sa Philippine National Police, mga kaibinan. Kaya kada anibersaryo nila, amo na yung aktibidades ginimo nila, to show sa ilang kuno support o sa ilang sining force, sa ilang porsa, nga sila ara pa sila naga-exister. Puti suno sa militar, gamay naman nga grupo nga nag-exister ko sa atong syudad o sa atong susyudad, especially dire iya sa may Isla sa Negros. Timiyada pag inuwantod, kaya siyempre may mga encounter gani nga nagluluntad, may mga nagkalamatay gani sa part sa militar, may mga nagkalamatay sa bahin sa NPA, nagapakita nga inisla tuod nga grupo, ining nga organisasyon still existing, nag-exister pa. Pero ito sa militar, gamay nam lang niya nga porsa mga kaabinan. So, bantayan tani kung anong mga masunod natapos ng tuig 2021, isa kasimana na nabilin, 2022 na kita. Wala gyapon sa kayuhan. Wala gyapon sa positibo nga kahinatnan o padulungan ang problema sa insurrection, communist insurgency o communist insurgency diriya sa pungsod Pilipinas. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalabay stock na nga launa sa hapon. This time, adlaw gid subong sang Paskwa, Disyembre 25. Malili kita liwat sa pila naton ka mga kapungsuran sa kalibutan kung paano sila magsilbar sang Paskwa. This time, kadto kita sa pungsod Finland.
Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Oh, the weather outside is... Kadto naman kita karon sa Finland o Republic of Finland. Ato naman hibalon kung paano sila mag-celebrate sa Christmas ilabanigid nga adlaw sang Pasko. Pinagi sa Bombo International Correspondent sa Finland nga si Anna Askonen nga tumandok sa sudad sa Silay kag dito na nagtrabaho kag nag-i-star sa Finland. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally... Ang Finland nga isa ka Nordic country sa Northern Europe, may katupad nga mga kapungsuran nga amo ang Sweden, Russia, Norway kag Estonia. Helsinki mo naman ang kapital kag largest city sa Finland. Sa karon ang populasyon sa Finland nagalabot sa 5.5 million nga mayoriya amo ang mga Finnish kag iban nga mga ethnic group nga mga naga-istar kaangay sang mga Europeans, Africans kag Asian, kalakip na diri ang mga Pilipino nga malapit na karon sa 15,000 ang populasyon didto. Ang mga Finnish o Finns ginapamunuan sa ilas ni karon nga presidente nga si Sauli Niinisto kag Prime Minister nga babaye nga si Sanana Marin. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying. And my dear... Bangod nga mayoriya sa populasyon sa Finland ang mga Kristiyano, Lutheranism kag o malapuyot man kag madinuagon ang pagsaulog sang Pasko diri. In Finland, Christmas Eve is the main event of the holiday. Kangay man sa aton nga mga Pilipino, ang mga kabataan diri ang ginapapati nga magalaba si Santa Claus agud nga magbutang sa mga regalo kag goodies sa ila sini mga medyas nga ginakabit sa ila sini mga chimney o kon sa idalon sang Christmas tree. Family celebration ang Christmas sa Finland kag nagabinulugay man ang tanan nga membro sang pamilya sa pagdekorar sa ila sini tagsa ka mga Christmas tree. Nanging tradisyon man sa Finland ang mag-inom sa isa ginatawag nga glugi o kon mulled wine samtang ini sila ang yara sa ila sa kahulot sa pag-enjoy sang Christmas sauna. Subong man nagakadto ang mga pumuloy sa Lapland sa isa ka matahom nga lugar nga ginadugukan sa mga lokal kag foreign tourist ang Lapland nga napunan sang snow. Sa mga pagkaon, pamaskwa, mangin tradisyon man o kung nangin tradisyon man sa mga Finnish magluto sang oven-baked ham, root vegetables, casserole, mixed beetroot salad, liver casserole, at subong man ang smoked salmon. Paano naman magtinamiwanay ang mga Finnish sang Merry Christmas? Well, sang tinaga nga Yaba Hulua. Merry Christmas gikan sa pungsod Finland. Let it snow, let it snow, let it snow. Muna mag-celebrate ito ang mga Finnish o mga Finns sa ang Christmas dito iya sa Finland mga kaibigan. No? So this time, mangin kaupod nato na ang isa ka tumandok sa silay nga madugay naman nga nagatrabaho kag naga-star dito iya sa pungsod Finland. Bala nyo mga kaibigan ang Finland sa history, di ko no nagikan si Santa Claus mo, di ba? Di naghalin si Santa Claus sa istorya mga kaibigan. No? So mga ikaw po naton sa linya, live, direct from Finland, si Ma'am Anna Askonen. Mama na, mayong ugto diri o mayong hapon na sa Pilipinas, mayong aga dira sa Finland. Maayong hapon da sa Pilipinas. Sa mga listeners ng Radyo Bombo Bacolod. Bombo Dinis,
maayos lang sa Pinis, Hyvä Joulua. Okay. Maligayang Pasko. Okay. Dalagid Mama Ana, no, pwede mo mapahigda ang imo sining cellphone, no, kay mo dito higda ang imo itsura, no. Kung nakatindog imo nga cellphone, pwede mo sa ma-adjust pigdaon, no. Hindi higda na ni Radyo Bumbo higda na ni. Okay, no, base sa adjustment lang, okay na? Okay, okay na. Sige. So dira sa Finland, sila nato diri base sa history, no. Naghalin, no, si Santa Claus nga ti balaan ta naman during Christmas, no, sa tinion sa Paskwa, ha, si Santa Claus daw mo ginahulat sa mga kabataan, no, especialmente, no. So ano dira paano magselebrar ang mga Finnish, kamo dira nga mga Pilipino, paano nyo ginaselebrar ang adlaw sa Paskwa, Ana? Ang mga Pilipino di gasilibra sa Pasko, parehas man sa aton sa Pilipinas. Galing kay combine na sang Finnish culture kag ang Filipino culture. Ang na sila sa Finnish culture kung ano nila ang Pasko di. Ari kami di subong sa sa Lapland. Di dari kami sa whole day nga kami kahapon sa dito kami sa Santa Claus Village. Amo na diya ang sa Finland pag wala snow hindi matawag nga Christmas sa ila. Okay, gusto, ang nila yang White Christmas. White Christmas, white ang palibot bangod sing snow. Oo, white. Okay. Amo na di ang ilang balik luwat adjust tabi ikaw no patindog mo kadaw lain signal patindog biliwat imo sininga cam no para namin sulod mo diri. So dra ka subong sa Lapland. Ang Lapland amo ni ang lugar nga isa sa mga ginakadtuan sa mga local and foreign tourists, no. Ang Lapland mo ni ang ano ining Lapland ko dira sa nabi sa Finland, so pag hibalo sa aton nga mga tagpramati sa sa Bombo Radyo Bacolod. Ang Lapland, ano ini nga lugar dira sa Finland? Nasa ni siya, nasa north part. Ari di sa may Arctic Circle. Ari di sa may Arctic Circle. Amo na di ang during winter, amo na di pinaka tourist spot sa mga nagakaladto di sa mga lain-lain nga lugar. So na di gakaladto sa pag Christmas. Puno na di sila, puno ang mga hotel di puno. Subong lang ni galing kay do pigado ang dahil sa sa COVID. Pandemic. Oo, hindi masyado subong ang mga tourist dire. Okay. So ano ang makita dira, ano ang aktibidades sa mga turista nga nagakadto dira sa Lapland? Husky ride, visit sa Santa Claus, sleigh ride. Madamong activities diri subong Alo? Oo. So, ang mga nagakaladto dira nga mga turista, of course may mga damo man kabataan, mga adult dala nila mga kabataan nila dira sa area. Oo, whole family na di sila. Whole family, mga bata, tigulang. Kaladto, na di sila kasi daw family family kung gusto mo mag-stay kadto ko da. Pwede ka rin pumunta dito, kadto di. So until what time dirabi ang pagbakasyon sa mga turista dira? Until the end of the year or until pa January? The best way to come here from December to March, April. Okay. So amo na nga mga ang isaman ka. Ang isaman nila ka ang Aurora Borealis. Ang ginakadtuman di sa mga tourists. Ay nang Northern Lights. Oo, ang Northern Lights. Ilang ko ba check ba si imo kamera na tumbag ro nag blackout ang imong kamera, no?
So, amo na ang ginatawag nga Northern Lights. So, sa aton makuturan, ang Northern Lights na makita nyo bala sa mga, kung magtanaw ka sa mga feature story, na makita bala nga green nga color sa nga suga sa kawaan, ha? Among natawag nga Northern Lights, ha? Hindi bala? So, damo kita iya nagakanto, kag nagatanaw, ga-experience para makita lang ginatawag nga Northern Lights. Amo na din pinakaano nila, yakadto ng mga tourist, makita lang ang Northern Lights. So, magkanto ka dira sa Lapland, do ano ka expensive, mahal man abi, like magtira ka na sa hotel, overnight ikaw dira, no? Mahal ang bayad, mahal expenses kung magbakasyon ikaw dira, magkanto ikaw? Ang pag sa Santa Claus Village ka, yung pag mahal ang ano doon, may depende kung sa ano ka sa iglo, mga 1,000 euro per night. Wow. Depende sa depende sa hotel nga ang ano. Katuan mo. Kaya naman kung outside, pareho ni Subo, ari kami diya sa outside lang sa city, mga 150 lang ang ano per night sa cottage. 150 euro per night. Dako mo, 150. Good for for person. For person man. Okay. So damo dira mga Pilipino nga nagakadto sa Lapland during Christmas, during holiday. Oo, may ara kahapon may na-meet ako, halin siya sa London. Damo na diga kadto ng mga Pilipino. Okay. Magluwas sa mga Pilipino, ano nga mga nationality padara ang nagakadto sa Lapland during December? Mostly mga yesterday nakita ko from China, Hong Kong, India, almost Russian, mga German. Okay. Basta damo nga nationality. Nagakalagto. Okay. So mostly linibuayhan ang tao dira adlaw-adlaw nga nagakadto dira, gasulod dira sa area sa Lapland. Sa news nabasa ko itong December ni-expect nila nga mga 150,000 siguro. Pero dahil sa COVID, medyo bumaba. Nag-less ang mga tourist. Okay. Kasi may nasiling nila yung COVID pass. May mga protocol, may mga requirements padagali ang Finnish government dipol ka magkadto dira. Oo. Okay. So dira subong sa Finland, kamusta ang kaso sa COVID despite sining pandemya ta tibilong kalibutan may kaso man. Kamusta dira sa Finland? Ano na mga protocol da? May face mask pagyapon required gyud ang mga pumuluyo? Required di subong mag-face mask sa public transportation. Tapos may bago silang protocol na pinagwa hasta sa first week ng January, mga 10 days. May limit na may limit ng mga restaurant. 50% na lang sa customer pwede magsunod. Di ka dine-in. Tapos yung mga gatherings din gin-lessen na rin. Yung mga sport complex magsasara, magko-close. Okay. So, subong po siningo kung ang mga tao kung nga register sa city, especially sa capital city sa Helsinki, during holiday, nagagwa sa syudad, kadto sa iban nga mga parts sa Finland or dara lang gid sa ilaman tagsa ka mga panimalay, especially subong adlaw sang Pasko holiday? Ay pwede di magwa basta may may COVID pass na sinasabi nila. Kasi diri required yun, tapos vaccinated ka. Pwede ka magkadto sa mag-travel di. Pwede ka rin mag-travel sa outside sa Europe.
Okay. Subong pila ang temperatura dira sa Finland, especially sa Lapland, daw nakutugnaw? Subong -12. Negative 12, ba terrible? Ha? Ti po sila magwa kada sa imo nga apartment, magwa ka sa imo ginestaran, dapat damol ginang imo bayo, pilain ka sampaw nga mga coat dira nga pwede mo gamiton? Oo, damol. Hindi man depende pag naanad ka na naman, okay lang. Basta bayo ka lang damol. Okay, no? Damol. Like sa imo dira ti Malawi ka na sa Finland, siguro naka-adjust ka kaya siyempre like sa mga baguhan ng guro daw tatlo sampaw masuksok mga jacket, no? Like sa inyo diri nga dumaan ha. Oo, itog na. Pag first timer ka, tugnaw na yung -12. Okay. May kuan mada, may misa di Galyo, nang Ginaldo bla misa sa Kagahon like this Pilipinas. Oo, ang mga Catholic Church galing kay nag-start sila dahil sa matugnaw. Nag-start sila mga 8 o'clock sang hapon. 8 o'clock sing gabi. Oo. Kaya masiling ka subong daya, magsiling ka 8 o'clock sing gabi dala sa inyo guro di niya dulom daw ga sa naaw lang gyapon. Dulom na. Dulom naman. Usually, subong di alas 7, dulom. Just pag diri sa may Lapland, wala sang adlaw pag during winter. Siguro ang adlaw mga 2 hours lang tapos madulom na naman sa liwat. Okay. No, so amo ka sa siling mo gabi na pero daw masanag pa or adlaw na madulom pagyapon. Ti subong niya sa Finland, no? Winter, anong weather? Subong snow gidya? Subong wala. Galing kay maano lang siya, matugnaw. Wala sa subong snow. Why snow? Okay. Wala. So ano ang means of public transportation dira sa Finland? Subong like may mga buses, may mga train man dira? Pag holiday day, pag alimbawa sa 25, ang mga buses nag-start ng after 12 o'clock. Pero may mga taxi, kaya ang mga tao wala mo nagaguluwa pag pag Christmas Day. In the morning. So, like sa Pilipinas sa Christmas Eve ining pagalabot sa gabi bla Christmas Eve, no? Kamo din nga tipon-tipon man mga Filipino community. Damo mo da Pilipino sa Finland, di ba? Subong damo na di subong ang mga damo na di subong nag-alabot nga mga nurses. So damo na di subong siguro mga buton na kami di sa mga siguro mga 5,000 or mga 7,000 na. Sa whole Finland. Sa whole Finland. Okay, no? So, at least mauto na to na sa celebration. So anong mga pagkaon nga gina-prepare ninyo dira during holiday season, sini nga Pasko may mga Filipino food man kamoy gina-prepare kay ti ginapangita niyo may naguro mga menu nga mga Pilipino? Anong mga pagkaon nga prepare niyo sa Pasko? Mga Filipino food man, yung mga Filipino food, mga kakanin, Filipino kakanin, ang ang nakukuha lang nila sa mga sa di Sangpin, yung ham. Yung ham, ang ginabuhat di sa mga Pilipino nga ham, yung style ng ham ng Pinis. Kung nabi yung pagkaon nila, okay, no? So, magluwas sa Pasko holiday season, ano pagid ang mga matawag nato ng mga holidays dira iya sa Finland? Ano nga mga adlaw, ano mga binulan nga si tate daw ga-celebrate man ang mga Finnish? During February, ang mga
mga estudyante di may ano sila, may skiing vacation na Okay. 1 week. Tuway na So klase. ang mga taga ano, yung mga taga dito sa mga ano sa Helsinki nagakaladto na di sila sa babaw kundi ang damo snow. Okay. Kag dito mag-enjoy sang skiing. Mm. Hindi lang ang mga Pinis dito ang nagakaladto mag-ski. Damo man mga Damo dito mga turista. turista. Oo. Okay. Subong holiday season, subong Disyembre, damo ginaguro sa mga bisan na gamay-gamay ang number of the tourists nga nagasulod dira. Patis madamo gyapon sa mga foreign tourists nga nagapadulong sa Helsinki, especially sila nga December or holiday season. Oo. Mga kwan mga American, guro, British, so damo man talaga kaladto. Depende kung makagwa sila sa ano nila. Pag okay yung ano nila, yung test nila. Damo gas kadto sila di pero pag hindi, before sila may protocol na mo. Na ano kung before sila magwa Sulod. ano sila anay na exam tapos pag ano okay 72 hours basta within the Europe ta. Oo. Pwede kang sulod mag-entry. Pedra arada sa within palibot dira sa Finland ang Russia, Estonia, Sweden, no? Damo mo nga mga neighboring countries nga pwede lang land border lang yan, di ba? Pwede. Yung Sweden, Russia, Estonia. Pwede lang na ka land travel going sa sininga mga countries. Oo. Okay. So lastly, base may tamyawon kadi sa Pilipinas sa sa Silay, no, sa Manila, do damo isubong nagatanaw simo. Go ahead, Mrs. Kunen. Pagpanamyaw mo abi. Merry Christmas lang da sa tanan na mga mga kasimanwa ko, mga parenti ko. Napamati subong sa Radyo Bumbo. Merry Christmas lang Sige. Salamat gid Ana Rubica Askonen, no? From Finland. Kinaton ti native, no? Sa isudan sila. Salamat gid next time, matawag na kami sa simo, Isa ka na subong sa aton nga mga international correspondent, no, sang Bombo Radio Philippines, mga kabanan. So batayan mga kabanan, isa naton kautod from Negros Oriental, from Salita Actuality, di taman naman dinaya, magulang tayo dito sa may Helsinki, Finland. Dogay na ito siya, no? Dual citizen na siya. Finnish kag Pilipino na iya sininga citizenship, galing kay Timi Joseph mo pandemya subong, mo nga daw man makabalik diri iya sa pungsod Pilipinas. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligas sa na alaw na sapon. Inyo pala tuntunan, Bombo na isog to, mabalik, patagali, no? Sige, mabadanan, no? Isa pagid sa mga nasyon, nga itong gigatuan sining adlaw sang Pasko, sa Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Inyo pa natutunan bumbuhan na isog to magapanumbalik. Makaligad lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz.
taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sa radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo ba lang? Balik rin po palagay sa platutunan bombo hanay sa udto. No? So katapusan makabiran ang yapusan nga reporti bombo Carla Defensor. Ini nga pahay karon sa aton Senate 3rd Philippine Army Commander, no? Lieutenant Colonel Pasaporte sa sining palabuton nga anibersaryo sa New People's Army buwas December 26. Di mo nang ginabantayan sa aton sining nga makatapos ang Philippine Army, sa aton sining Armed Forces, sa aton sining PNP, kasi nito di base bala magpatigayon naman sila sa ilang nga mga opensiba as accomplishment nila sa ila sining anibersaryo at tinabalaan tramasbo nga wala sing gindeklarar nga ceasefire or untatlupok in between sa grupo sang communist insurgents nga ginakabi ni karon terrorist group sa gobyerno kag of course man batok base man panalakay batok sa grupo sang batok sa interes ng gobyerno. Particularmente sa aton mga membro sa Armed Forces, kag sa makatapo man sa Philippine National Police. Kag sa pilapan nila ka mga target sa aton siniyang gobyerno, mga kabanan. Si Ibo Carla, may sinaton may pakigangot sa kay Lieutenant Colonel Pasaporte. Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, mga kabanan. Kaya sinaton ti muni atong gining bantayan kay Budlay man basi may isahan naman bala malamangan naman ang aton sining gobyerno, mga kabanan.
ma-report pa sa okay, no? Sige lang, okay na, may problema, no? Kung no, alang-alang si karon si kuan na lang guro. Lastly kay Bumbuan Drobe, no? Si Bumbuan Dro na lang kay balikan ta ko si Bumbo Carla, no? Si Bumbuan Dro nung dumanyo diri sa ato mga panatuntunan Bumbuan ay isog to atong pamisyon tabla sa ligad nga binulan siya tong reklamo sa pumuloy naton ada iya sa may purok Pag-asa, ha? Barangay Tangob. Sudad sa Bacolod itong kuan bala nag-usmod nga party sing dalan, ha? Na dumay nagwato na ng sinkhole nga ang party sing dalan nag-usmod, ha? Kadakos to nga pwede gani kay gumulog to ang sa motorsiklo. Kamusta na tabuna na gimanto? Kaya na ito mga Oktubre patubla naton gindala last week sa October whole month of November, the waigid dinahin ni Hoy. So, ginbalikan ni Bumbuan do Burgos, ini nga problema para sa mga pumuluyo sa barangay Tangob. Natabo na nagidman, kaya may budget na to sa barangay, naobra nagidman. Sining ko basi kung malabutan pa sa mas sunod yung tuweg. Ari ay pagpanop ni Bumbuan do Burgos sa sining concern. Nga problema sa dalan sa Puro Pag-asa, Barangay Tangob, Sudad, sa Bacolod. Bomboandro, mayong hapon, kamin. Bomboandro. Yes, Bombodenis. Yes, go ahead. Yes, Bombodenis, so sa ato nga pagsunod sa sininga reklamo o kung sa sininga problema, Bombodenis, sa isa ka barangay. Diri station sa Bacolod, especially amo ni ang Barangay Tangoba. Matapos nga may pilagit kita Bombodenis ka beses nga agaw ang atensyon naton, no? O kung kita ang padulungan para mapangayuan sa bulig. Nanungod sa concern ni Bombodenis ang isa dra kadalan sa may Purok Pag-asa sa nasiling nga barangay, no? Dra sa Barangay Tangoba. Kay ang ining nga problema Bombodenis nag-usmod bala, no? Ang ining nga dalan nga kung ato ni Bombodenis sa pagbisita to nato gani pagtanaw to nato sa may kinaagyan sang mga salakyan, no? Single nga motor, tricycle kung mga gagmay trabing mga truck padulong sa piladra Bombodenis ka mga padulungan dra, no, sa sinabing nga barangay. Pero because ang sinabi Bombodenis ka problema ido dako gini ang damage to sa moto nga tion, no? Kay padulungan to nato kag tanaw nga halo gali Bombodenis ang idalom sa sininga dalan, no? Kung sa pala dugin ano na siya dugin tao na siya bala sa nga tubig. Kay sa gradong area Bombodenis kung balikan din naton masami inada ang ginabaha, no? Grabe ang pagsaka sa tubig basta mag-abot ang patabol nga ulan. So ang piladra ka portion especially sa dara nga bahin sa dalan ito gina-up sang tubig ni Bombodenis ang duta dara bala. Kay sa pagtanaw to naton mahumok ang duta kag sa dalayon nga pag-abot sa binaha sa dira nga lugar Bombodenis ang pundasyon sang dalan nadula, no? So mo na nga nag-usmod o kung narumpag kung saan pa bala Bombodenis ang nasiling nga dalan nga to nag-sinkhole to bala Bombodenis kag medyo madalong to, no? Ang inabi nga portion sa sinang dalan nga kung sa dinhi nga narumpag ang ininga nga dalan, no? Pat sa Bombodenis kinaton nga pagkikanutan ang nasiling ni nga barangay, especially sila ni nga punong barangay, no? Sa kay Noli Villaros sa Bombodenis balikan to naton do may pilagi kita ka beses Bombodenis nga nagbalik-balik dito para ma-update ni naton ang problema dira sa Barangay Tangoba. Kag sa pila man ni Bombodenis ka mga opisyalis dira sa nasiling nga barangay ato man sa nagipakikanutan nga kung balikan to naton may mga proposal na sila Bombodenis kag natalana nga budget, no, para dira, no, o kung sa latest construction sa naguba ni nga dalan. Well, Bombodenis kay mayo gid man ni siya balang nga resulta sa dalayo ni nga panawagan man sa mga pumuluyo kag paagi man diri sa aton di Bombodenis, no, nga nagtinguha man mismo dira pila ka mga barangay officials sa Barangay Tangob. At Bombodenis ang tinalik na lang gid man ni kuno nga sinimana o kung tinulas ang nagliga itong bulan sa Disyembre so mismo sa punong barangay, no, sa kay Villarosa na patigayon gid Bombodenis nga matabunan, no, o kung makaiuliwas Bombodenis ang nasiling ni nga dalan nga nagusmod dira sa may Purok Pag-asa Bombodenis. So may pahayag diri sa aton kag ang mensahe man sa punong barangay
sa barangay Tangog na si Kap Noli Villarosa. So, Kap, sa ano lang ginataga ni Kap na tabunan, Kap? Asang nagligad pa. Oh, pero kamusta, Kap, ang reaction sa mga pumuli, tira, Kap? Ang amon niya, rasyon niya, ang sa barangay, aslo niya ang amon niya, masarangan amon niya nga budget, wala man kita pangayo-ngayo, kag wala man kita ginatagaan. Kita 100% yung barangay funds lang niya kita ang ginausar natin, mga resources. Kabudlay mangayo mo. Speaker to give kuno than to receive. So, kabudlay. So, kita independent minded kita kunya just depende lang kita sa barangay funds yan mo ito wala ito pangayo ako masustain ko man niya aslo sa masarangan ko nagligad pa November siguro wala na din mga buho din sana na pobra ko man. Oo. Okay, sige, no? So, Kap, ano mo na lang, mensahe mo na lang din, no? Sa mga pumuluyo, tira, Kap, sa barangay Tangog, Kap. Ang sayo ko dapat nauna malipayon nga Pasko ay kag mga yaon nga pagkukuy kag ang ako lang ginayog no dapat siya kilalahon nila ang barangay kilalahon nila wala nang problema kadto sila kag ipa-receive kit no magsulat kit kag ipa-receive kay kung verbal nga makadto sila sa media ti wala kita palo so dapat siya magreklamo sila ipa-receive nila anay kag kung ma-receive nila ganing ila complain no na sila reklamo kung hindi ma-actionan kasi hindi niya ordinaryo ng barangay mo. Paano yan ang one of the biggest barangay. So, dapat hindi man kita isa mo lang kita nagiho. Di kabalo man ang kagawad ang oposisyon 5. So, hindi kagiho ang kapitan. 2 lang yung kagawad ko. No? So, dapat may proper complaint para ma-presenta sa mga kagawad bisan sa kontra nila sa kasi magpasugot man kag mapagwa man sila sang fund sa barangay kiti bisan ka kontra na sila pagwa mag-perform man yang barangay. Bumbuan ti mayo man no kay natagaan gyud man sa aksyon, wala na natapusan ng tuig, wala na labutan sa masunod nga tuig, natabunan na gid man na ining buo dira sa may dalan sang o sa may area na sang Purok Pag-asa. Tango, Bumbuandro? Yes, amo gali Bumbo Dennis. So, diba, siguro nahuyaman si Kape, no? Nga kung hindi pa natin matapos, kada nga wala po kay Kape, mga kagawad, grabe nga dapat na nila man natagaan sa atensyon, kada tutukan yung mga problema at Bumbo Dennis ang komunidad. Kasi dapat man mahuyaman sila no? Kaya because nga ang mga pumuluyo ta ganiti kisa masilig ba naton lang ato nadulaan naman pisang salig sa ila tayo mo na nga patulong sa aton especially sa bahin sa nga takatapos ng media okay kung nga magsalig man sila bubulay sa pledra makabi ka mga barangay officials ano pa man ding lauman nila no so muna blawel at least bala no before magbulagan tuig 2021 na humana dira no pagkatapos na Bumbo Dennis di subong marangin matawhay na daragyan no kag safe na bala no wala ka na blasan na kabalakahan sabi nga magalabay especially kung gabi no para maiwasan na sila hindi nga mga aksidente Bumbo Dennis. Okay. Yes. So mayo na buwadro importante oposisyon ka man or sa partido ka man basta sa interes iya sing kaayuhan interes ang pumuluyo dapat tugpungan ginaya Bumbandro. Sa mugid Bumbo Dennis, so dapat iti amo nang inyo dahil nga gipalindugan dira kang impromiso sa pumuluyo nga sila ang pagapilion kag bilang mamuno man dira no kay because Bumbo Dennis nga makonsidera kamo yung public servant no ang inyo yung serbisyoan amo ang publiko. So dapat bisan no para debla Bumbo Dennis kung patungan nyo bing sila ni nga pamulitika at way ginasasang senso ti way ginakaisahan dira biyang nasiling ni nga mga lugar Bumbo Dennis. Correct no kuti pamolitika tindugan ta ti kaluluoy lang ning mga pumulo kaluluoy lang ning mga constituent Bumbo Andro. Yes, sa mugid Bumbo Dennis no ang mga botante o kuno mga pumuluyo sila magyapon Bumbo Dennis ni Mantos no. Amo na lang rason galing nga ginpili sila no para magpamuno sa pila grabe ka mga posisyon sa mga barangay o kung sa mga local government units nga dapat dangpon man bila nila Bumbo Dennis ang nagakinanglan sa bulig galing magabot na bilang tiyon bisang pagparahay na sa bulig budlay na sila pangitaon no konserba bala Bumbo Dennis ang during the time sa election very visible no very transparent but subong invisible sila basta magabot ng
pagpangayo sa bulig sa pumuluyo, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, para sa papangalaga si Bombo Anik, Tunis, Bombo France, Sandro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Dakong salamat, Bombo Andro Burgos. Finally, na kuan solusyon na giban problema ang buho sa dalan sa may Propag-asa, Barangay, Tangob, Sinisudad, Jasang, Bacolod. Oras na to, no, 45 minutos na nakalikan sa takda nga launa sa pon. This time, another naman, isa na ton ka Pilipino. Dito yung sa may pungsod, Israel. Tibalaan naman, ang Israel, arada ang Bethlehem, kay natudlo, tidak natawod ang lugar na tawhan ni Jesus Christ, mga kabinan, no? Dito sa Israel, no? Subong nga adlaw, gid. Abot ang oras sila subong. Guro, nakasulod na giman sa December 25, no? Paano da sila yung magselebrar, abe? Mga kabinan, sa Paskwa, sa pungsod Israel, no? Sa kabilang linya, nandito ngayon si Ma'am Alona Yunting, no? Isa sa mga Filipino, sa Israel, mga kabinan. No? Alamin natin ka, Ma'am Alona, kung paano sila mag-celebrate ng Christmas, especially today, Christmas Day, dun sa Israel. Ma'am Alona Yunting, magandang hapon, magandang araw, mahapon dito sa Pilipinas, sa Bombo Radio Bacolod. Live tayo ngayon, ma'am, sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis ang kasama mo ngayon, Ma'am Alona. Magandang hapon, Dennis, at magandang umaga sa Israel ngayon. Umaga, mga alas 7 pa lang. So, kagigising ko lang. We celebrate Christmas usually. We used to celebrate Christmas to be merry. But it's not the same as we celebrated Christmas in the Philippines together with the family. So, it's sad to say na this Christmas, yung mga pamilya ko sa Negros, pati sa Bacolod, sa Canlaon, Baez City, they are devastated with the Typhoon Odette. So I'm preparing for some help for them after the Christmas party that we'll be having this evening. So we used to celebrate Christmas to be happy. We're just celebrating the spirit of Christmas, but in back of our mind, we still think of our family way back in the Philippines, especially today that my family is really devastated. My family in Himalalo, relatives, my sister in Baez City, my sister in Canlaon City, she's fine. They're fine, but some of the people are so helpless. Yan naman yung diwa ng Pasko, bigayan, love, no? Mama Alona. Yes. So diyan sa Israel, saan yung exact na lugar mo diyan, ma'am, sa Israel? Ang exact lugar ko dito sa northern part of Israel, which is malapit ako sa border ng Lebanon. Okay, no? So gaano nakatagal si Ma'am Alona diyan sa Israel at anong trabaho ni Ma'am Alona? Caregiver. Then 13 years na ako dito sa Israel. Wow. Going to 14 years. Matagal na. So ngayong araw, sabi mo kanina 8 o'clock in the morning diyan sa Israel, no? So talagang December 25 na. So ano mga activities na ginagawa ng mga Pilipino diyan, mga taga-Israel, ano mga gawain nila during Christmas Day, Ma'am Alona? Ang ano namin dito, during Christmas Day, we usually work. Normal day lang para sa amin because Israeli people, Jewish people, doesn't believe in Christmas Day, okay? So ang nagsiselebrate lang dito ng Christmas is the Christians and we Filipinos. Merong Arab Christians na nagsiselebrate ng Christmas, pero yung Jews, hindi sila. Ngayon, ang mga Pilipino lang talaga ngayon ang busy sa pag-celebrate ng Christmas. Like us, Filipino in northern part of Israel, especially in Haifa, nag-prepare na kami ng party namin this evening.
Oo. Pero nung last week din may party kami, ibang group na naman. Pero ngayon, composed of different organization this tonight, Filipino organizations in northern part will be putting up together the party tonight. Okay. So if somebody can call me and then I'll feed you live during Okay. the party. So- How the Filipino here celebrate Christmas. Okay. So during celebration of Christmas Day, no, diyan sa Israel kayo mga Pilipino, mostly ano mga hinahanda nyo ng mga pagkain, mga Filipino dishes din, mamalaw na? Hindi, kung katulad namin kasi nasa ano kami, nagbabayad na kami ng catering. Okay. Nagbayad kami ng place. Mm. Kasi usually wala kaming time na mag-prepare na ng pagkain namin na Filipino foods. Pero pupwede kami kumain sa mga flat-flat namin yung kung magde-day off kami. Pero ngayon kasi wala kaming time dahil pandemic. Oo. Meron ng ano. So inaano namin, we take time na may celebrate namin ang Christmas dito ngayon because we don't know, because Omicron is coming. Omicron is coming again. We might as well, the Israeli government might have launched another closure for our border, so nobody comes in and nobody's come out. Okay. Will go out. So this time, i-celebrate namin. Pero wala kaming pagkain na mga Pilipino ngayon, gabi. Lahat ang naghanda sa amin mga Jewish. Nagbabayad na lang kami. Okay. At saka yung place na binayaran namin. Sound system lahat binayaran. Pupunta na lang kami nakabihis doon. So, preparado na, no? So, dyan, ma'am, alam naman natin, no, yung area ng Bethlehem, no? During Christmas Day, maraming pupunta dyan na mga tourist, Ma'am Alona? Yes. Open talaga siya. Open talaga sa tourist. Especially Filipinos. Bus talaga ang pumupunta doon. Mga bus magti-trip doon. Minsan, nagsi-celebrate sila na nandoon sila 24 ng gabi, nandoon na sila. Babalik na lang. Uuwi sila ng 25. Okay. No, so, talagang dagsaan dyan ng mga tourists sa area ng Bethlehem. Oo, Jerusalem. Bethlehem. Oo. Kasi malapit lang yung... So nakapunta ka na dyan sa Bethlehem, sa Jerusalem. So anong mga exact na mga lugar dyan, ma'am, na talagang pinupuntahan ng mga tourist dyan during this holiday, during this Christmas, Ma'am Alona? Ang mga tour spot, yung mga biblical places na pinupuntahan ng mga tourists like Nazareth, Tiberias, kasi nandoon yung Beatitude, Mount Tabor, Jerusalem, Bethlehem. Dito kasi sa northern part, walang gaanong biblical places na mapuntahan dito sa northern part, which nandito ako nakatira. Pero Tiberias, malapit sa akin, Mount Tabor, tapos Mount Beatitude. Ang ano lang namin dito yung Mount Carmel, yung meron kami dito sa northern part. Yun. Dito din kami nagsi-celebrate ng Mass kagabi. Dito sa Mount Carmel, dito sa Stella Maris. Yun. Pero yung mga places talaga na malakas ngayon is Jerusalem, Nazareth, Bethlehem. Okay. Saan to, ma'am? Southern part ng Israel? Itong sinabi mo, Jerusalem, saan part ng... Southern part sila. No, southern part. Southern part. Ang pinaka-center ng Jerusalem, ang pinaka-center ng Israel is Tel Aviv. Tel Aviv, yung capital city. Okay. So during... Ang capital city ngayon, excuse me, ang capital city ngayon is Jerusalem na. Jerusalem na. It was recognized 2 years ago. Yes, it was recognized by international community. Yes. So diyan sa mga sinabi mo, mga tourist destination, especially dyan sa Jerusalem, no? Yung celebration dyan ng Pasko, siguro talagang
bongga or paano nila sineselebrate yung mga tao dyan? Nagtipon-tipon o nandun na sa loob ng bahay, mga pamilya, nagtipon-tipon, get together, parang family reunion, gano'n na mamalaw na? Different talaga. Ganito. Mm. Dito kasi wala kami pamilya, di ba? Wala kami mga pamilya. Oo. So, yung mga flatmates na pwedeng lumabas, hindi kasi lahat ng Pilipino makalabas. Lalo na ngayon na meron namang hindi sila pinalabas ng mga amo nila. Kasi natatakot na mahawa naman sa virus na itong Omicron na to. Ngayon, nagsi-celebrate together with friends, flatmates. Pero Filipinos really nagsi-celebrate ng mga choices of friends lang, mga piling-piling kaibigan. Mga close friends lang, abi. Oo, kasi nga hindi naman lahat available. Okay, kasi dyan sa Israel, parang normal days lang itong December 25, no? At the background mo, Mama Lona, magandang panahon, magandang sikat ng araw ngayon dyan sa Israel? Yes, after 1 week of rain, grabe ngayon. Blessed talaga kami ngayon mag-celebrate ng Christmas. Day. Sobrang lakas. Oo. Kasi nung 1 week before, kahapon lang tumigil talaga ang ulan. Okay. So, kahapon lang ng tanghali. So, nakapagsimba yung iba, nakapag-day off yung iba. Tapos, ayun. Tuloy-tuloy na kami ngayong gabi. Preparado na para sa party mamayang gabi. Yes. I prepared the programs, the presentation, sayawan, sa foods. Okay, sige. Pero bibigyan ko kayo ng video. Okay. Kung mamayang gabi, kung may bibigyan ko kayo ng live feed para sa Christmas party ng mga Pilipino sa northern part. Wow. Sa Haifa. Sige. So lastly, Mama Lona, no, yung mensahe mo, baka may gusto kang i-greet dito sa Negros, mga pamilya mo sa Oriental at mga kakilala mo. Go ahead, Mama Lona, yung ting. Thank you, sir. Dennis, sa opportunity. I would like to say Merry Christmas to all my families. My friend, Berha family in the Bacolod. My sister, Maricar Panogan in Canlaon City. My sister also in Baay City. Dumaguete. Mga kamag-anakan ko. Ayo-ayo mo diha tanan. Merry Christmas. Kahit man mahirap ngayon, I still feel sad about you all there. God bless you all. Just be happy. Thank you. Okay, salamat Ma'am Alona Yunting, no? From Northern Israel. Bati kuan ginili Negros Anon man. Pamilya sila tumatanan sa Negros Oriental, may pamilya man dito sa Negros Occidental, na. So muna sila dito sa Israel, Jew, no? Way celebrating Christmas po dito sa parts ng southern Israel. Ito ang mga tourist destination, Jerusalem, Nazareth, no? Dito no, ang selebrasyon sa Christmas Day. Tayo mga kabinan, muna pagbalik na to, no, sa piyakati isang ligad, naka-interview ito sa Pilipino man si Israel. So, pwede balikan tagid, no, kay subong sa ton adlaw sang Paskwa, no, Christmas Day, alas 8, subong dito sing aga sa pungsod Israel. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 59 minutos na ang nakaligad sa takna nga una sa ngapon. So daw dako-dako aton nga lulaksam sa tiyempo, Temo na. Basta aton niya pagtutok ron sa pagpangalagad sa nga po siya patuntunan na Bombo Hanay Saudo. Nata panahon na, standby na kamo sa sunod nga palatuntunan. Talod nga programa ang kapon lamang po sa kay Bombo Just de Jesus Madrigal. Nyolagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number
Basta Radio Bombo! Ang balita. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan na mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas.
ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod.